Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto Diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Enero 14, tuig 2025. Sa gihapon ini wala gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Mayor Jerry Treñas ginkumpirmar nga imbitado si Congresswoman Jam Jam Baronda sa dinagyang Festival 2025. Mga politiko hindi na isa-isahon pa pagpahambalon sa ibabaw sang entablado para nga hindi magkaon sang tiyempo. Sa dugang pa nga mga balita, SB member sa banwasang pututan ginserbihan sang warrant of arrest. Subject nagataas ang dugo, rason nga gindala sa ospital. Sa mga talupang doon kaga mga mainit naman nga balita nasyonal. Istoryahan naton ang grand conspiracy sa drug operations sa Philippine National Police na balahuba. Kagabay sa Presidenta Sara Duterte ginakonsiderar ang pagpadalagan sa palabuton sining 2028 national elections. Samtang ang COMELEC rin nagpagwa man niya sa ila sining pahayag or Supreme Court rather natuhoy bala sa sining mga kandidato nga kulang ang ila sining pundos pagpangampanya. Hindi mo silingon karon iya nga why sila sang nagakigo sining pundo o kung nagamay lang ila sining pundo makabig na sila nga nuwisan sa candidate. Amo ini karon ang ginaistoryahan man sa aton sining mga kabombo may kantanan sa financial funds or pondo para iya sa pagpangampanya sang naga-aspirar nga magpapili karon sa partikular nga posisyon sa palabuton sining 2025 midterm elections. Iging klaro diri sa Korte Suprema nga ang isa ka individual ang wala dapat sini iya nga or hindi dapat kabigon sini nga nuwisan sa candidate kung ini siya ang may kakulangan sa pondo sa pagpapili sa nagahilapit na lamang sining eleksyon, in particular sa pangkabilugan sining nationwide campaign. Sunod rin sa Supreme Court NBank ang isa ka kandidato makabig lamang nuisance kung gin-file lamang niya ang iya sining kandidatura agod nga mangin karadlawan sa eleksyon. Ginpaig pa diri sa Korte Suprema ang financial capability o kung ikasangkol sa paggasto sa iya sining pagpangampanya ang pagkalakip or bilang isa ka miyembro sa isa ka partido nga pamulitika ang pagbantog or mangin bantugon sa bilog sining pungsod kagang posibilidad sa kadalagan ang mismong ginatumod sa pag-angkon sa matuntun sining intensyon sa isa ka individual agod nga magpapili sa pwesto sa aton sini iyang gobyerno. Sunod diri sa Supreme Court dapat nga mapamatudan sa Commission on Elections nga ang isa ka tawo ang ay hindi matutuod sini kung hindi seryoso ang iya sini nga pagpadalagan kasubong abi nag-aakto nga para pangsabad lamang himuon siya nga karadlawan pang labugay sa mga terminolohiya pa sa mga ilunggo bla. Dapat man sining ay konsiderar sa COMELEC ang pila ka mga factor sa pagtumod sa kakulangan sa kandidato nga makabig nato na bona fide intensyon agud nga magpapili sa eleksyon. Katulad sa hindi sini makasara nga mag-organisa sa kampanya subong man ang kakulang sang record sa serbisyo publiko. Kaysa karon sa aton sini nga mga kabombo
no, mayara sang pipila sini iya ka mga kandidato nga ginatawag ka gina-brand block, no, bilang panglabugay, katulad na ginlamang karon sang hindi man bantog or hindi man kilala, wala man sang eksperyensya sa pagpadalagan sang gobyerno, but may pareho lang sining apelyido sang nagapapili man, no, it's either nga incumbent, re-electionist, no, or kandidato abi nga mabakod. Ginahimo sang pipila sining ka mga kampo sa mga politiko, naga-field man sila sang pareho sang apelyido para nga mabudlayan sini ang mga butante sa pagtumod kung sinong ila sining butuhon. Pero do hindi man gani ina mabudlay, no, ang punto lang sinadira nga magtuga lang sang pagsala kag pagsalangisag sa bahin karon niya sa mga butante. May iban man sinibanwa nga ginahimo, no, nga pulustahan. For example, may isa karon niya ka kandidato sa pila na iya ka mga nagliligad sini nga eleksyon, why man siya sang absent tabi sa pagpadalagan, no? Why man iya sang partikular sini iya nga posisyon na iya sini nga ginadalaganan ang iya lamang sini nga makadalagan siya. Sa aton sini nga mga kabumbuti ang iban sini, kabalo ka naman sa Pinoy, damo lang yan sa nabalaan. As a matter of fact, hindi man lang Pinoy na kabalo sini. Ginapustahan sini nila banwa, padamo-damo buto. Isa sa mga, or pila lamang sa mga ginakonsiderar man nga makabig naton pangguba, pang labugay, pang pasala sa mga butante. Tiyan mo kung tani na yang nagakadapat sining ikabigon or ideklarar bilang nuisance. Pero sulo pagani sa Supreme Court, hindi bot silingon nga waya sang ikasangkol sa paggasto, no, ang isa iya ka kandidato, pero ang iya sini iya nga tinutuyo nga magpanerbisyo sa iya sining isig kapariyo, pananglitan nga ini siyang malakip or mabutang sa pwesto. Hindi niya basta-basta lang ideklarar ang isa ka kandidato as nuisance kung nawala siya sang financial capability. Speaking sa eleksyon mga biyan sa midterm elections ti lawig pa man to kag dugay pang tsimpo, but as early as 2025 way pagani matapos ang midterm elections, ginaistoryahan naman diri ang 2028 national elections. Iginkonfirmar karon ni Vice President Sara Duterte nga seryoso siya nga ginakonsiderar ang pagpapili sa 2028 national elections. Amo niyang sabat sa palamangkutanon sa kay Vice Presidente, no? May kantanan karon sa palamangkutanon sa pila ka mga overseas sa Filipino workers dito iya sa Japan. May kantanan sa posibilidad sa iya sining pagpapili by 2028 national elections. Nahibalawan nga nagpadulong si Vice President Sara Duterte sa Japan sining nakaligad gid lamang nga semana para sa isa ka private trip kag gilayon man ini nga nagbalik or kagapon ini siya nagbalik, no, sa aton sini karon nga mga kabumbo isuno pagani diri sa Vice Presidente. Nagapati siya nga aton sini nga pungsod ang mangin maayo, no, bisan 19 na nabudlayan siya nga magpaintsindi sa iya sini iya nga mga kasimaryo, no, pero ang iya kuno iyang panindugan nagapabilin sini iyang hindi matayog, partikularmente kung government policies ang pag-istoryahan kag ang iya sini nga tinutuyo ang kayuhon ang government policies agod nga mag-unite ang mga pumuluyo, ang publiko. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, ang iban sini gani ginbansagan nga show of force ang pagtipon nationwide ining unity rally sa Iglesia ni Cristo kagapon sini adlaw. Show of force para kuno iya sa suporta sa kay Vice Presidenta Sara Duterte. Ang miyembro
or ining Iglesia ni Cristo sa aton sini mga kabombo, isa man sa may pinakadamo sini iya nga miyembro sa isa ka religious sa group diri sa pungsod Pilipinas nga masami amo niyang ginapangaluyagan sang mga politiko sa tagsa ka magkampanya kay kon makuha mo ang nod or hando sang pamunuan or mga leader sang Iglesia ni Cristo ati may big chunk or percentage sa aton sini nga mga kulturan nga boto nagikan sa ila sini nga grupo ang imo sini nga makuha hindi lang kay big chunk kundi daw halos sa pangkabilugan sa aton sini nga mga kulturan. Now, ang rally kagapon, ang peace rally sa Iglesia ni Cristo, suno sa ila, iniiyak kuno banwa, panawagan para nga mag-isaman ang mga pumuluyo sa pungsod na Pilipinas. Kaglikawan kuno anay ang kung ano man nga say isang aligot-got kag inaway patag sang politika. Ini bala mangin balasihan sa aton sini nga mga kabumbo para iya nga ma-encourage sa isa iya ka kandidato nga magpapili sa mataas sini nga posisyon sa palabuton sini nga tuig 2028 nga eleksyon. Ilang tawon tani banwa kag panilagan naton ang pila pa iya ka mga hulag politika diri sa pungsod Pilipinas. Dugang nga detalye sa iban pa nga mga balita bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, Enero 14, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, bilang ng mga Pilipinong nawalan ng bahay o tahanan dahil sa wildfire sa Los Angeles, sumakyat na sa halos 200. BRP Teresa magbanwanag overheat habang nasa Baho de Masinloc. Ito namang Philippine Coast Guard Islander i-deploy para manmanan ang monster ship ng China. Si Senator Ronald De La Rosa handa pa rin daw kung tumayong hukom sa impeachment court sa oras na iakyat sa Senado ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Maagang pagtaas ng bilang ng mga gun ban violators ikinidismaya ng COMELEC. Bilang ng mga lumabag pumalo na sa 80. Abangan din sa ating provincial report mamaya 17 barangay sa bayan ng Libmanan binaha dahil sa patuloy na nararanasang malakas na pagulan dulot ng shoreline. Sa ating international news, unang impeachment trial ni South Korea President Yoon sisimula na ngayong araw. Samantala, 16 na sibilyan patay naman sa airstrike sa Nigeria. At sa sports balita, Anthony Edwards ang boss ng 40 points sa panalo ng Wolves kontra Washington Wizards. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Umakyat pa sa kabuang 191 ang bilang ng mga Pilipino sa Los Angeles, California na nawalan ng bahay dahil sa pinsalang dulot ng wildfire. Ayon kay Philippine Consul General in Los Angeles, Adelio Angelito Cruz, ito'y katumbas ng 12 pamilya na humingi ng tulong mula sa konsulada at inaasahan na patuloy pang tumaas ang bilang ng mga Pilipinong apektado sa mga susunod na araw habang nagpapatuloy naman ang puspusang pag-apula sa wildfire.
Sa kabila nito, tiniyak naman ng opisyal na ligtas ang lahat ng mga Pilipinong apektado na ito na inilikas na patungo sa mga evacuation center doon sa Los Angeles. Sa ngayon, sinusuri na ng mga opisyal ng Pilipinas sa Los Angeles kung sakop ng housing insurance ang mga nasunog na bahay ng mga Pilipino roon. Nauna naman nang nagpaabot ng pakikisimpatya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipinong naapektuhan ng massive wildfire sa California. Hinimok naman ang mga Pilipinong nangangailangan ng tulong na mangyari lamang ay tumawag sa Konsulado ng Pilipinas sa numerong 305-281-1528. Base sa datos nitong Enero 13, kumitil na ang malawakang wildfire sa Southern California ng hanggang sa 24 na buhay, tumupok sa mahigit 40,000 ektarya at pinsala sa mahigit 12,000 struktura at mga iconic landmarks sa entertainment capital of the world na Los Angeles. Nakakaranas naman ng aberya ang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanwa na idineploy sa may Baho de Masinloc. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, nag-overheat ang auxiliary engines ng barko madaling araw nitong Lunes, kaya't bumalik ito sa may pantalan ng Bataan para sa mga minor repairs, dahilan kaya't muling nakalapit ang China Coast Guard sa distansyang 67 nautical miles ng Pundaquit, Zambales. Ipapalit naman sa BRP Teresa Magbanwa ang BRP Gabriela Silang na halos kalahati ng laki ng monster ship ng China. Sa kabila naman ang pagkakaiba sa size ng monster ship ng China sa barko ng Philippine Coast Guard, nananatili anyang committed ang ahensya sa pagpapadala ng mga barko para protektahan ang ating maritime jurisdiction. Nauna na kasing idineploy ng Philippine Coast Guard ang BRP Teresa Magbanwa sa naturang karagatan para itaboy ang dambuhalang barko ng China Coast Guard na umaaligid sa lugar sa pamamagitan niya ng mga radio challenge. Ipinadala din itong Lunes ang aircraft ng Philippine Coast Guard Islander na nagsagawa ng aerial maritime patrols at maigting na minamanmanan ang monster ship. Iginiit ng Philippine Coast Guard Islander ang posisyon ng bansa laban sa illegal na presensya ng Chinese monster ship sa loob mismo yan ng exclusive economic zone ng Pilipinas sa pamamagitan ng pag-issue ng radio challenge. Binibigyan din anya nito ang pag-ooperate ng China Coast Guard vessel sa loob ng jurisdiksyon ng Pilipinas at kawalan ng legal authority ng China para igiit na nagsasagawa ito ng lehitimong maritime patrol operations. Sa iba pang mga development, nirerepaso na ng Department of Justice ang investigation na ginawa ng National Bureau of Investigation sa mga bantang binitawan nitong si Vice President Sara Duterte nitong huling bahagi ng 2024. Maalalang sinabi noon ng pangalawang Pangulo na may nakausap na siyang papatay kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kung sakaling siya ay ipapapatay, bagay na agad namang inimbestigahan ng National Bureau of Investigation. Ayon kay Prosecutor General Richard Fadulion, kailangan pa ring kilatisin ang investigasyon na isinagawa ng naturang ahensya. Dito ay tutukuyin kung kailangan pa ba itong ibalik sa National Bureau of Investigation at kung may pangangailangang magkaroon pa ng karagdagang case build-up para madagdagan ang mga ebidensyang hawak nito ngayon. Kung hindi man, maaari rin anyang ikonsidera na ito bilang filed. Una lang natapos ng National Bureau of Investigation ang report nito at ayon kay Director Jaime Santiago, ang binuo nilang report ay base sa kung anong impormasyon na kanilang hawak. Una kasing inibitahan ng National Bureau of Investigation itong si Vice President Sara para sana matanong ukol sa ginawa niyang pagbabanta, ngunit tumangging dumalo ang pangalawang Pangulo. Ayon kay National Director Santiago, lahat ng mga nakalat nilang ebidensya at mga testimonya ay bahagi ng kanilang binuong report. Ayon naman sa Department of Justice, kung matutukoy sa kanilang evaluation o panibagong pagrepaso doon sa report na mayroon ngang pangangailangan para sa preliminary investigation, dito na nila opisyal na sisimulan ang tinatawag na preliminary investigation. Ito naman si Senator Ronald Bato de la Rosa, handa pa ring tumayong hukom sa impeachment court sa oras na iakyat sa Senado ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay niyan, may detalye dyan si Bombo JC Galvez. Desidido pa ring tumayo si Senate Committee on Public Order.
and Dangerous Drugs Chairman Senador Ronald Bato de la Rosa na hukom sa impeachment court sa oras na makalusot sa Kamara at iakit na sa Senado ang nilulutong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay de la Rosa, batay sa mga natatanggap niyang balita, talagang ipipilit ng mga nagsusulong na impeachment laban sa Vice Presidente na ilusot ito sa mababang kapulungan at ipasang responsibilidad sa kanilang counterpart sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Dagdag ng Senador, wala rin siya magagawa kundi gampanan ng kanyang mandato at umupong hukom sa nakambang impeachment kahit na posibleng maapektuhan ito ang kanyang re-election dahil hindi makakapangampanya. Pagtitiyak naman ng Senador na mananatili siyang impartial judge laban sa bise sakaling umpisan na ang trial. Gayunpaman, ikinalugod naman ng mambabatas kung may ilang kongresista ang nag-aalangang pumirma sa impeachment laban kay Duterte dahil maaaring nakikita nila na mayorya ng Mindanao at kayo din sa kalakhang bahagi ng Visayas ay panig sa mga Duterte. The Senate as an institution, I cannot give you my, sabihin ko kagad kung ano yung aking boto dahil nga, hindi ko pa nabasa yung articles of impeachment. Anong laman mo? And I hope the people behind the impeachment, hindi lang yung nagpa-file dyan. Sa gagamit lang yan. May mga tao pa dyan sa likuran yan. Kung sino yung mga tao nila, gusto talaga pa-impeach si BP Sara. Sana nakikinig sila sa mensahe na pinaparating dito mga kababayan natin. Una nang sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero ng impeachment ay hindi isang uri ng sesyon na dapat sabayan ng kanilang counterpart sa Kamara. Ngunit giit ng Senador, depende pa ito sa mapagpapasyahan ng impeachment court. Hindi naman tiyak ang Senador kung may sapat pang oras ang Senado para dinggin ang impeachment dahil nalalapit na rin ang 2025 national and local elections. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin 10 minuto mga kabombo makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muling nahaharap ngayon sa banta ng mga pagulan at malawakang mga pagbaha ang 4 na rehiyon sa buong Pilipinas kasabay po ng patuloy na pag-iral ng shearline at itong Northeast Monsoon o mas kilala sa tawag na hanging amihan. Amang ito ay ang Region 4A o dyan po sa may Calabarzon Region, Region 4B o Mimaropa Region, Region 5 o Bicol Region at Region 8 o Eastern Visayas. Sa Region 4A, nakataas po ito sa mga probinsya ng Quezon at probinsya ng Rizal. Makikita po ninyo sa inyong mga screen, mga kabombo Caster Nation, ito hong listahan ng mga rehiyon at mga probinsya na nasa ilalim ng flood warning ngayon pong araw, Enero 14. Diyan naman sa may Mimaropa Region and Region 4B, nakataas po ito sa mga probinsya po ng Palawan at Oriental Mindoro kasama ho ang Occidental Mindoro. Sa Bicol Region, o dyan po sa may Region 5, nakataas ito sa mga probinsya ng Catanduanes, Albay, Camarines Sur, Sorsogon, maging sa mga probinsya ng Masbate at sa Camarines Norte. At sa kaisa-isang rehiyon dyan sa may Visayas sa Region 8, Eastern Visayas kung saan po nakataas ang flood warning, ito ho'y nasa ilalim ng Samar Province, Southern Leyte, Leyte Province, Northern Samar, Eastern Samar at Biliran. Muli pong ipinapaalala ng State Weather Bureau sa mga lokal na pamalaan na bantayan ang sitwasyon sa mga kailugan at sa mga komunidad malapit po sa mga ito dahil sa posibleng pagtaas ng level ng tubig na inaasahan pong magdudulot ng malawakang pagbaha. Pinapayuhan din ng publiko na bantayan ang abiso ng kanilang mga lokal na pamahalaan at iba pang mga ahensya ng gobyerno upang agad pong makatugon sa mga ilalabas na kautusan o ilalabas na abiso. Sa kaugnay din pong balita, magpapatuloy ang mga malalakas na pagulan sa ilang bahagi po ng Pilipinas. Ngayon pong araw ng Martes, dulot pa rin po yan nitong 3 umiiral na weather system. Ang easterlies, mga kabombo, ay magdudulot po ng mga pagulan at mga thunderstorm o mga pagkulog sa bahagi ng Eastern Visayas. Habang ito namang hanging amihan o Northeast Monsoon, magpapaulan naman dyan sa may Region 2, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, dyan sa may Bicol Region, Region 5, Mimaropa Region o dyan po sa may Region 4B at dyan sa Quezon Province, bahagi po ito ng Region 4A. Ang kombinasyon naman ng amihan at ang shearline ay magdudulot ng katamtaman hanggang sa malalakas na mga pagulan sa Quezon Province at mga kalapit na probinsya. Inaasahan din po yung mga flash flood o ito yung mga biglang pagbaha at mga landslide sa mga apektadong lugar.
Ang iba pang bahagi ho ng Luzon ay makakaranas naman ng mahinang mga pagulan, habang ang buong Pilipinas ay posible hong makaranas ng isolated rain shower o kung hindi man ay ito hong pagkulog o thunderstorm. Magiging magaspang ang dagat sa Hilagang Luzon at mga silangang bahagi po ng Pilipinas, at habang sa Mindanao naman magiging banayad ang hangin at ang lagay ng karagatan. Sa iba pa mga balita sa mga oras na ito, ikinagalit ng pamilya Alvarado ang nidiskubre nilang ibang katawan na naipadala sa kanila kasunod ng pagkamatay ng kaanak sa Kuwait nitong Enero 2 nitong taong kasalukuyan. Kinilala ang overseas Filipino worker bilang si Jenny Alvarado. Natuklasan ng kanyang pamilya na ibang katawan ang naipadala sa kanila habang nasa punerarya sa Montalban, Rizal. Napansin umano ng pamilya na iba ang mukha at body feature ng katawan na ipadala sa kanila kumpara sa tunay na itsura ni Jenny. Nangako naman si Overseas Workers Welfare Administration Administrator Arnel Ignacio ng malalimang investigasyon sa naturang insidente. Binisita kasi ni Ignacio ang lamay at siniguro ang agarang pagsasagawa ng investigasyon. Naglunsad na rin ang Department of Migrant Workers ng sarili nitong investigasyon kasama ang pangako na agarang maibabalik sa Pilipinas ang mga labi ni Jenny. Napag-alaman na ang mga labi nito ay kasalukuyan pa rin nasa ospital. Batay sa naunang report na inilabas ng Embahada ng Pilipinas na nakabase sa Kuwait, nasawi si Jenny kasama ang dalawang iba pang Nepali worker dahil sa cold suffocation. Gayunpaman, pinagsususpetsyahan ng pamilya Alvarado na may foul play sa nangyari. Naobserbahan naman muli ang patuloy hong pagbuga ng abo ng Bulkang Kanlaon na nagtagal ng mahigit 1 oras nitong gabi ng Lunes, Enero 13. Batay sa inilabas na monitoring ho ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o mas kilala sa tawag na PHIVOLCS, naobserbahan ang ash emission mula ho sa summit crater ng bulkan mula alas 9:36 ng gabi hanggang alas 10:42 ng gabi na nakapag-generate ng plume na aabot ng hanggang sa 200 metriko o metro ang taas sa tuktok ng crater bago napadpad sa kanlurang direksyon. Nasa kabuang 15 o 15 volcanic earthquake naman ang kabilang ho ang 4 na volcanic tremor ang naitala sa Bulkang Kanlaon na nagtagal ng 10 hanggang sa mahigit 1 oras. Umabot naman sa 3,341 tonelada kada araw ang nasukat na sobrang ibinuga ng bulkan nito hong nakalipas na araw ng Lunes. Sa ngayon mga kabombo, natili pa rin sa alert level 3 ang Bulkang Kanlaon na nangangahulugan ng intensified unrest. So ito ho yung magmatic unrest sa ilalim ng naturang bulkan. Maagang pagtaas ng bilang ng mga gun ban violators ikinidismaya ng Commission on Elections. Kaugnay niya, narito pang ilan sa mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Pinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang pagkadismaya ng poll body sa mga naitatalang gun ban violators sa pasimula ng election period at COMELEC checkpoints. Ayon kay Garcia, nasa 80 na ang naitala ng komisyon na lumabag sa gun ban. Anya, marami pa rin ang mga sumusuway kahit na marami na ang ipinakalat na impormasyon at paalala ang poll body, Philippine National Police at iba pang ahensya ng pamahalaan. Dagdag pa niya na 2 ang prinsipyo na laging tatandaan para rito: transparency at impartiality. Magiging bukas ang komisyon sa mga mahuhuli na lumalabag dito at sisiguraduhin na mabibigyan sila ng karampatang parusa. Tiniyak din niya na magiging pantay-pantay ang tingin at pagtrato sa bawat checkpoint at hindi nakabase sa posisyon. Nakakalungkot sapagkat madami pa rin matitigas na ulo ng mga kababayan natin despite yung massive information drive na ginawa ng COMELEC, PNP at iba pang ahensya ng pamahalaan. Napakadami pa rin nasa sawata, napakadami pa rin na-arresto at nauhuli na may mga dala silang mga firearms outside the residence. Ganun dapat suspended na ang kanilang mga lisensya at permit to carry. 2 bagay lang ang ipapatupad ng COMELEC na prinsipyo sa mga checkpoint at pagsisimula ng election period: transparency at impartiality. Sa kasalukuyan, nasa 1,311 na mga individual ang nabigyan ng Certificate of Exemption para sa election gun ban. Ang sino mang mahulihan ng baril at walang maipakitang Certificate of Exemption ay 2 kaso ang maaaring kaharapin: ang election offense at paglabag sa firearms law. Samantala, nagbigay paalala rin si Garcia sa mga naka-off-duty na pulis at sundalo ay kailangan pa rin ng Certificate of Exemption kung magdadala man sila ng baril. Ito ay
kasunod ng nahuling miyembro ng Armed Forces of the Philippines na isa sa mga unang lumabag sa gun ban. May dala pa rin siyang baril kahit naka-off duty na siya sa kanyang trabaho. Kung pwede lang po, again, uulitin ko ang paalala ng COMELEC. Respetuhan lang yan. Respeto ng mga nagmamando sa checkpoint, sa mga mananakay at mga na-checkpoint. At doon naman sa mga na-checkpoint din, respeto rin doon sa mga otoridad na nagko-conduct ng checkpoint. Konting abala, pero yan ay para sa ating lahat, para sa maayos na halalan. Gusto lang natin emphasize kung sa mga gusto pong mag-violate at matitigas ang ulo. Good faith is not a defense. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa ring mga balita, kaugnay po sa nalapit na 2025 midterm elections, ipinaliwanag po ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang naging dahilan ng pagtanggal sa pangalan po ng kalaban ni House Speaker Martin Romualdez na si Romilda Bacales sa pagiging 1st District Representative o kinatawan ng Leyte. Anya, hindi siya kwalipikadong maging botante ng lugar. Ang komisyon ay meron pong kapangyarihan na administratibo na i-cancel itong Certificate of Candidacy, lalo na kung nakita nito ng problema o anumang issue. Kaugnay pa nito, ang Election Registration Board ng Korte ang nagbigay ho ng hatol na final and executory ang tinanggal na kanyang pangalan sa ballot phase template. Ayon naman kay COMELEC Chairman Garcia, ang naturang kandidato ay lumipat mula sa Sampaloc, Maynila papunta dyan sa may Tacloban City, kaya hindi ito naging sapat upang siya ay naging kwalipikadong botante ng Tacloban City. Sa kasalukuyan, siya ho ay manatili daw na botante ng Sampaloc dito sa Metro Manila o dyan sa may lungsod na Maynila. Dagdag pa ni Chairman Garcia, maraming kaso na may kapareho nito ang pag-cancel administratively ng Certificate of Candidacy. Naging controversial din anya lamang ito dahil House Speaker ang nasama sa naturang kaso. Narito ang bahagi po ng kanyang pahayag. Hindi po siya registered voter. Ang COMELEC ay may kapangyarihan to administratively cancel a certificate of candidacy. Yan po ay na-affirm ng Supreme Court sa kaso ng Halosos versus COMELEC. Kaya kung ang pinag-uusapan ay yung circumstances sa filing ng candidacy, we can administratively cancel. Ang problema po, nagkaroon ng decision ng Election Registration Board ng Tacloban City. Yung po kasi nabanggit na isang kandidato ay lumipat mula Sampaloc, Manila papuntang Tacloban City. At ito po'y na-question sa Election Registration Board at kung di tayo nagkakamali kalaunan kahit sa korte. At yung po'y naging final and executory yung decision. Paliwanag po yan mga kaubo ng Chairman ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia. Malacanang sinabing nananatili sa posisyon si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala si Congressman Barbers naman hiniling sa Food and Drug Administration na maglabas ng pulisiya sa mga pharmaceutical companies na maglagay ng adverse effects labels sa mga gamot. Kaugnay niya, nasa linya kasama natin si Bombo Annalise Subirano. Nananatili ang posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. laban sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Tugon nito ng Malacanang sa tanungan na may epekto ba ang peace rally ng Iglesia ni Cristo sa paniniwala ng Pangulo na hindi dapat ma-impeach ang pangalawang Pangulo. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi nagbabago ang posisyon ni Pangulong Marcos sa hakbang na ito ng Kamara. Matatanda ang hinarang ni Pangulong Marcos ang ikinasang impeachment laban sa pangalawang Pangulo. Katuwiran nito pag-aaksaya lamang ng panahon ang pagpapatalsik sa pwesto kay BP Sara. Hindi naman kasi anya magbabago ang buhay ng mga Pilipino kung ma-impeach ang pangalawang Pangulo. Giit pa ng palasyo, marami pang mas mahalagang kailangan gawin para sa bayan. Sa kabilang dako sa Kamara naman ay hindi pa rin na ibibigay sa Office of the Speaker ang 3 inihaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa kabilang dako, hiniling naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barber sa Food and Drug Administration
Corporation na maglabas ng polisiya na atasan ang lahat ng pharmaceutical companies o Big Pharma na maglagay ng adverse side effects label sa mga pakete ng mga ibinibilang gamot sa merkado. Kasunod ito ng ilang mga ulat na may mga individual na matagal nang gumagamit ng gamot para sa high blood o diabetes ang nagkaroon na ng problema sa kidney. Punto pa ng mambabatas, may ilan ding individual na hindi dahil sa takot magpa-check up sa doktor ay nangungopya na lang ng reseta nang hindi alam ang maaring masamang epekto ng kanilang katawan sa pag-inom ng naturang gamot. Ayon kay Barbers, kung ang mga sigarilyo at maging sasakyan ay mayroong mga warning labels, higitaan niya na dapat magkaroon ng warning labels ang mga gamot. Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin mga kabombo, meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, malalaking balita ngayon pong araw na ito, dineklara pong special non-working day ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Enero 23. Yan po'y araw ng Huwebes sa buong lalawigan ng Bulacan, dyan sa may Central Luzon. Ito ay para sa anibersaryo ng inaugurasyon ng kauna-unahang Republika ng Pilipinas na ginanap sa Barasawin Church, dyan sa may Malolos, Bulacan. Sa Proclamation number 769, nakasaad na nararapat lamang na mabigyan ng buong oportunidad ang lahat po ng mga residente at mga mamamayan ng Bulacan na makiisa sa okasyon at sa naturang selebrasyon. Samantala, deklarado rin bilang Special Non-Working Day ang Enero 20, araw ho yan ng Lunes sa bahagi ng Lipas City sa Batangas para sa Coffee Festival. Special Non-Working Day rin ang Enero 31, uling araw po ng Enero ng kasalukuyang taon. Araw po ito ng Biyernes dyan sa may Lian, Batangas para din po ito sa paggunita ng kanilang Liberation Day. Tala matapos ang matagumpay na traslasyon operation sa Maynila, ang Philippine Red Cross na pinamumunuan ni Chairman and Chief Executive Officer Richard Dick Gordon ay naghahanda naman para sa Sinulog Festival sa Cebu. Nabatid na aktibo ang presensya ng Philippine Red Cross sa buong buwan na pagdiriwang kung saan 200 volunteers, 6 na unit ng ambulansya, 2 rescue boats, 4 na service vehicle at isang food truck ang naipakalat na. Nagtatag din sila ng 22 na mga first aid stations, welfare desks, water stations, isang communication center at isang 10-bed emergency field hospital. Pinayuhan naman ni Philippine Red Cross Secretary General Dr. Gwen Pang ang publiko na manatiling hydrated, magdala ng merienda, magsuot ng mga komportable na damit at magdala ng medical identification tags kung kinakailangan. Maaring tumawag ang publiko sa 143 para sa tulong. Nagsimula ang operasyon ng Philippine Red Cross noong Enero 9 at magpapatuloy para sa iba't ibang aktibidad ng fiesta. Kasama na ang Sinulog Grand Parade sa Enero 19 nitong kasalukuyang taon. Samantala kuha tayo ng dagdag na sitwasyon ngayon mga kabombo dahil bahagya daw kung bumagal ito hong sitwasyon ng trapiko sa bahagi po ng Mindanao Avenue. Ito ho'y kaugnay sa pagsisimula ho ng pagbuo dito sa Tandang Sora Back Subway. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Bombo Genesis, Bombo Jai, kasalukuyang medyo maluwag pa ang daloy ng trapiko dito sa bahagi ng Mindanao Avenue kung saan inuumpisahan ng gawin ang Tandang Sora Box para sa binubuong subway ng Department of Public Highways and Department of Public Works and Highways dito sa Mindanao Avenue. Ayon kasi sa naging talakayan kasama si Antonio Aganon Jr. na siyang Station Civil Deputy Manager ng ginagawang subway, tatagal ng hanggang taong 2028 ang naturang proyekto para sa pagbuo ng Tandang Sora Box Subway. Para naman kay Metropolitan Manila Development Authority Attorney Don Artes, hindi naman anya makakaapekto ang proyekto sa mga motorista dahil hindi naman umano sinarado ang buong lane sa Mindanao Avenue. Anya, konting lihis lamang ang gagawin ng mga motorista para maging tuloy-tuloy ang daloy ng trapiko sa bahaging ito. Binigyang diin din ni Artes na wala naman talagang isinara sa mga linya dito sa bahagi ng Mindanao Avenue. Kung tutusin din ay bumuka lamang ng bahagya ang bahaging ito ng Mindanao Avenue at tiniyak na hindi ito magiging rason sa matinding trapiko. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga pahayag ni MMDA Chairman Attorney Don Artes. Man po yung effect sa tingin namin sa traffic dahil nga po may bagong karsada rin naman na same location doon sa kanilang isasara. Well,
hindi naman po siguro bibigat yung daloy ng traffic dahil nga in effect medyo lumiko ka lang ng konti eh. Hindi naman kumbaga parang ano ba tawag doon, umikot ka lang ng konti eh. Na-extend lang ng konti yung biyahe mo pero in effect wala naman talagang isinama. Samantala, tiniyak naman ni Artes sa publiko na wala umano dapat ikabahala ang mga commuters dahil bumuo naman ng traffic management plan at diversion roads sa lugar para sa mga motorista at mga residente na maaaring maapektuhan ng proyekto. Kaugnay pa niyan, pakinggan pa natin ang mga bahagi ng pahayag ni MMDA Chairman Atty. Don Artes. So again, wala po dapat ikabahala yung ating mga kababayan kahit medyo matagal ito gagawin. Dahil meron naman pong ginawang diversion road na of equal lane doon po sa isinara. And then may mga alternate routes naman po na pinopropose na nakita natin at ipopose po namin yan para sa kaalaman ng ating mga kababayan. Again, Sa ngayon, Bombo Genesis, Bombo Joy, sa aking likuran, ito yung northbound lane ng Mindanao Avenue at kung ating makikita, no, marami ng mga sasakyan ang paparating dito sa bahaging ito ng Mindanao Avenue. Ngunit sa kabila nito ng maraming sasakyan na ito, maluwag pa rin naman ang sitwasyon ng daloy ng trapiko dito, Bombo Genesis, Bombo Joy. Yung ginagawang part ng subway Bombo Bea, natatanaw ba dyan? Nakikita ba dyan? May mga physical markings ba na nakikita? Yes, Bombo Genesis. Actually, itong bahagi na ito, uurong lang ako ng konti, Itong bahagi na ito mismo, ang binubuong subway dito sa Mindanao Avenue. Ito yung magiging Tandang Sora box subway kung saan ito na yung magiging estasyon mismo ng subway na gagawin o binubuo ng ating ng pamahalaan ng pamunuan ng DPWH, Bombo Genesis. Pero yung paghuhukay na ginagawa, kasi ang sabi ng Metropolitan Manila Development Authority, yung unang part nito ay parang magkakaroon ng malawakang paghuhukay, may cover naman kahit papano para somehow hindi maging delikado para sa mga motorista. Bombo Genesis, sa unang bahagi ng Mindanao Avenue papasok dito sa northbound lane ng Mindanao Avenue, may mga bahagi doon na naka-cover na, kung mapapansin natin doon sa mga cover na yon, ito yung mga yero lamang. Ang mahalaga naman daw, ayon din sa MMDA, hindi nakikita or hindi naapektuhan yung daloy ng trapiko dito sa bahaging ito ng Mindanao Avenue, Dito rin sa ating likuran, may mga harang o barikada ang MMDA para hindi rin makalusot dito yung mga nais shortcut if ever ganun nga yung gustong gawin ng ating mga motorista, Bombo Genesis. Maiwasan yung U-turn, kasi kapag kaganyan, minsan may mga nananamantala, nag-U-turn na lamang sila papunta dun sa kabilang side, Bombo Bea? Yes, Bombo Genesis. Actually, kanina may mga nahuli tayo, pero yung pagtatangka nila hindi naman successful. So, magandang adhikain din dito ng MMDA na may mga barikada silang inilalagay dito para hindi na rin magsubok pa ang ating mga motorista na mag-U-turn kung sakali, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Bea. Live mula dito sa Mindanao Avenue, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Sisimula na ang unang impeachment trial kay suspended South Korean President Yoon Suk-yeol ngayong araw, Enero 14. Ito ay sa gitna ng pagtimbang ng konstitusyon at court kung tuluyan ng tatanggalan ang presidential duties si Yoon matapos siyang impeach ng parliament kaugnay sa kanyang panandalian at nabigong martial law declaration. Ang unang pagdinig sa impeachment trial ni Yoon ay gaganapin bandang 2:00 ng hapon local time. Ang sunod naman na pagdinig ay gaganapin sa Enero 16, Enero 21, Enero 23 at sa Pebrero 4. Base naman sa mga legal expert, pagpapasyahan ng korte ang dalawang issue kung constitutional ba ang martial law declaration ni Yoon, kung mapapatunayang illegal at kung ito ay maituturing na insurrection. Ayon kay Attorney Kim Nam-ju, maaaring hindi na magtagal pa ang impeachment trial ni Yoon dahil karamihan sa mga individual na sangkot ay na-indict na at na-establish ang ilang facts kaugnay sa kaso. Subalit base naman sa mga legal
team ni Yoon hindi haharap ang Pangulo sa unang pagdinig dahil sa mga safety concerns, subalit handaan niya itong humarap kalaunan kapag naplansya na ang ilang issue sa kanyang seguridad. Ikinatwiran din ng mga abogado ni Yoon na dapat gamitin ng korte ang buong 180 na araw, lalo na sa pag-examine kung ano ang nagbunsod sa pagdeklara ng martial law. Sa kabila naman ang inaasahang hindi pagdalo ni Yoon sa unang pagdinig, magpapatuloy pa rin ang impeachment trial laban sa kanya. Sa karagdagang impormasyon sa ating mistaken identity, umano ang rason sa pagkasawi ng 16 na sibilyan sa military airstrike sa Zamfara State sa Nigeria. Nabatid na ang mga nasawi ay inikalang kabilang sa tinutugis na criminal gangs sa nasabing lugar. Ayon sa mga nakasaksi, mga miyembro ng local groups ang mga biktima, ngunit pawang sibilyan ng mga ito. Ang kalaban umano ng grupo ay ang notorious armed gangs na responsable sa kidnap for ransom sa kanilang lugar. Sinasabing tinatarget sana ng pag-atake ng militar ang militant gangs at sa Zurmi sa Maradon areas. Aminado naman ng militar na sila ang naglunsad ng airstrike sa nabanggit na lugar. Nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ang Nigerian Air Force hinggil sa naturang ulat. Nakiramay naman si State Governor Dauda Lawal at iba pang opisyal sa pamilya ng mga namatay. Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Sports News. Sa ating sports balita, mga kabombo, Star Nation nagbuhos ng 41 big points itong Anthony Edwards sa naging panalo ng Minnesota Timberwolves laban sa Washington Wizards sa score na 120-106. Maliban po sa 40 points, nagbulsa rin itong si Edwards ng 7 assists at 6 na rebound. Solidong double-double din ang ginawa ng forward ng Koponan na si Julius Randle, 20 points at 10 rebound. Solidong clutch performance ang ginawa ng Wolves sa last quarter ng laro, daan para po ibulsa ang 14 points sa panalo laban sa kulelat na Washington Wizards. Bagamat nagpakita ng magandang deopensa ang dalawang NBA champion ng Wizards na sina Jordan Poole at itong si Kyle Kuzma, hindi ito naging sapat para patumbahin ng Wolves. 20 points ang pinasok nitong si Jordan Poole habang 22 naman kay Kuzma. Malaking bagay sa panalo ng Wolves ang 31 free throw na itinawag sa kanila ng referee kung saan 24 dito ang kanilang naipasok. Dominado rin ng Wolves ang depensa at kumamada ng 53 rebounds sa kabuuan po ng laban habang tanging 34 lamang ang naagaw ng Wizards. Ito na mga kabombo ang ika-32 na pagkatalo ng nangungulelat na Wizards ngayong season habang natinid naman sa 6 ang panalo nito. Umangat naman sa 21 wins o 21 panalo ang hawak po ng Wolves habang 18 games na ang nalasap nitong pagkatalo. Sa iba pang mga balita sa mga oras na ito, Eco Waste Coalition pinuna ang patuloy na paggamit ng mga single-use plastic bilang banderita sa darating na pista ng Santo Niño. Kaugnay niyan, may mga detalye pa dyan si Bombo Grant Hilario. Pinuna ng Eco Waste Coalition ang patuloy na paggamit ng mga single-use plastics bilang banderitas sa nalalapit na kapista ng Santo Niño sa linggo. Sa isinagawang pag-iikot ng Environmental Watchdog sa Maynila, napansin nilang hindi nakikisa ang ilan sa panawagan nilang huwag nang gumamit ng plastic pang dekorasyon. Dahil dito, ibinahagi ni Aileen Lucero, ang National Coordinator ng Eco Waste Coalition, dismayado sila nang matuklasan nilang plastic labo pa ang mga ginamit na banderita sa bahagi ng Santo Niño de Pandacan at Tondo, Divisoria. Kaya ang Eco Waste Coalition Patrollers ay nag-ikot naman sa Santo Niño sa Pandacan at meron din dito sa Divisoria, no? So nakita natin na yung mga banderitas, no, pagka sa malayo, nakita mo, wow, ang ganda, iba-ibang color, no? Pero kapag ka nilapitan mo, tsaka ka madidismaya dahil ito yung gawa pala sa plastic, no? At
hindi siya lumang plastic, no? Hindi siya recycled na, yung kinuha mo na ba recycled, no? O repurpose one. Kung hindi, ito yung mga bago na plastic labo. Dagdag niya, ang mga banderitas na gawa sa plastic ay walang halaga at sinabi pang dumidiretso lamang ito direkta sa dump site matapos ang selebrasyon. Ang nakakalungkot kasi eventually, pagkatapos siyang gamitin, diretso yung mga yan sa basurahan o sa dump site kasi wala naman, walang value yan. Pangalawa, dahil sa wear and tear, hindi na rin niya mapapakinabangan, no? Tapos, yun nga, plastic yan. So, eventually, hindi yan magagamit after mo gamitin as banderitas. Kaya naman, hinimok ng naturang national coordinator ng koalisyon na tumulong makiisa sa paggamit at pagsasabuhay ng sustainable lifestyle upang mabawasan ang pagdami pa ng basura. Tumulong tayo na wag nang dumami at mag-generate ng bagong mga basura. Kung hindi, ipakita natin yung isang sustainable lifestyle, no? Lalo na't simbahan, no? Kasi tayo yung tagapangalaga ng ng kalikasan at saka ng mundo eh. Sa atin to binigay para alagaan natin. So dapat alagaan natin siya ng maigi. Kasi ito yung nag-iisa nating bahay. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha tayo ng mga development mamaya kaugnay po sa presyohan ng isda sa May Pasay Public Market. Medyo tumaas daw ho ito habang nanatili naman yung presyo ng bigas at ng gulay, mga kabombo. Yan po ilang linggo, no? After po ng bagong taon kung saan po nagkaroon na noon ng paglubo ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Samantala, sa kaugnay pa rin pong updates, bahagya hong bumaba ang presyo ng kamatis sa mga merkado sa National Capital Region matapos ang labis yung paglubo ng presyo nito sa pagtatapos ng bagong taon. Malalang batay ho sa monitoring ng Department of Agriculture noon, umabot po ng hanggang sa 360 pesos ang kada kilong presyo ng kamatis sa ilang pamilihan dito po sa National Capital Region. Gayunpaman, iniulat po nitong si Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na bagaman nanatiling mataas o ito yung tinatawag na elevated pa rin yung presyo ng kamatis, bahagya na raw hong bumaba ang presyo nito kumpara sa presyohan nitong mga nakalipas na araw. Mula sa dating 200 hanggang 300 pesos kada kilo o higit pa na presyo nito sa mga nakalipas na araw, ilang mga merkado sa Metro Manila ay nag-aalok na lang mula 150 pesos hanggang 160 pesos kada kilo po ng kamatis. Depende po yan sa kalidad. Una lang tinayaan ng Department of Agriculture na pagpasok ng Pebrero o di kaya ay huling bahagi po ng Enero ay tuluyan ding bababa ang presyo ng kamatis kasabay po ng inasahang amihan o anihan sa mga malalaking supplier. Naniniwala rin ang Department of Agriculture na nananatiling mataas ang local production nito sa mga paunahing producer sa buong bansa. Samantala, pinag-aaralan na ng Department of Agriculture ang posibleng pagtanggal sa Executive Order 62, ang batas na nagpapababa sa taripa ng imported na bigas mula sa dating 35% patungong 15%. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary and Spokesman Arnel de Mesa, kasalukuyang ginagawang pagrepaso sa naturang Executive Order at posibleng ibalik na ang orihinal na taripa kung mapanatili ang pagbaba ng mga presyo ng bigas sa international market. Kapag nangyari ito, maaari anyang tuluyan ng irekomenda ng Department of Agriculture ang pagbabalik ng orihinal na taripa sa imported rice o maaari ring hindi kasing taas ng 35%. Ayon sa Department of Agriculture official, malaki rin ang pangangailangang makolekta ng malaking taripa. Sa ilalim kasi ng RRTL, hanggang 30 bilyong piso ang mapupunta sa mga magsasaka bilang tulong. Ang posibleng pagbabalik ng mas mataas na taripa sa imported na bigas anya ay isa sa mga paraan upang maabot ang mas mataas na tariff collection. Ang regular na pagrepaso sa Executive Order 62 ay isa sa mga inirekomenda ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. upang mabantayan kung epektibo ito at makagawa ng akmang hakbang ang gobyerno. Ginagawa ito kada 4 na buwan. Sa
Samantala sa kaugnay pa rin pong mga updates ukol sa presyohan ng mga pangunahing bilihin mga kabombo. Kuha tayo ng mga development dyan sa bahagi po ng Pasay Public Market. Dayan si Bombo John Flores kaugnay po sa presyohan ng mga pangunahing produkto mga kabombo. Ito kong presyo ho ng isda, bahagi daw hong tumaas. Habang natin naman yung presyo ng iba pang mga commodities katulad po ng bigas at ng gulay. May update si Bombo John. Bombo John, kumusta dyan? Yes, Bombo Genesis and Bombo Jai. Umarangkada ang presyo ng isda dito sa Pasay Public Market kung saan ilan sa mga ito ay aabot sa 100 pesos ang itinaas. Paliwanag ng mga nagtitinda dito ay dahil pa rin sa nararanasang mga pagbabago ng klima na siyang nakakaapekto sa seasonal status ng supply ng mga isda. Sa presyo ng bangus, nag-range ito simula sa maliit hanggang sa malaki sa 150 pesos hanggang 200 pesos. Na dating 190 pesos ang kada kilo. Gayun din ang presyo ng tilapia na 140 pesos ang kada kilo. Na dating 135 pesos lang ang kada kilo. Habang ang presyo naman ng galunggong ay umaabot na sa 300 pesos ang kada kilo. Na dating mabibili mo lang sa 150 pesos ang kada kilo. Stable naman ang presyo ng tawilis na 150 pesos ang kada kilo. Bagamat nagtaas ng 50 pesos mula sa dating presyo nito na 100 pesos ang kada kilo, ayon naman sa ating mga nakausap Bombo Genesis na si Leilani Nepomuceno, isa pa rin anya sa dahilan ng pagtaas ang estado ng presyo ng gasolina. Na anya sa kanila din pinapataw ng mga supplier kaya napipilitan din silang magtaas ng presyo ng isda. Narito pakinggan natin ang kanyang pahayag. Sa panahon ngayon, talagang mahal talaga ngayong season na to. Tapos yung yung kalakal namin galing pa ng Quezon. Mahal talaga. Babayad pa kami sa gasolina. Malayo ang pinanggagalingan. Yung naman, nakakasapat lang din. Pero konti lang talaga ngayon ang kinikita kasi nga mahal ang presyo ng isda. Depende kasi sa isda namin kasi katulad niyan, talakito. Ang puhunan niyan naabot ng 380. So pagdating dito, umabot ng 450 kilo niyan. Ganun po, nabayad din kami ng mga expenses, marami. Yung yelo niyan, niiluan niyan, galing pa rin sa Yan ang tinig ni Aling Nepomuceno. Tumaas din ang kada kilo ng tahong dito sa Pasay Public Market na 150 pesos ang halaga na dating 100 pesos ang kada kilo. Samantala, ang presyo naman ng gulay ay bahagyang bumaba. Kagaya ng kamatis, Bombo Genesis, ay umaabot o mabibili mo na ng 400 na dati mabibili mo ng 400 pesos ang kada kilo na ngayon ay 160 pesos na lang ang kada kilo dito sa Pasay Public Market. Habang ang carrots bumaba din ng 140 pesos o 140 pesos ang halaga na dating 200 pesos ang kada kilo. Gayun din sa broccoli na halos 200 pesos naman ang ibinaba mula sa 500 pesos na halaga dati o mula sa 500 pesos na halaga nito dati na mabibili mo na ngayon na 240 pesos ang kada kilo. Habang sa kalamansi naman, 100 pesos na lang ngayon ang kada kilo na dati ay 120 pesos ang kada kilo. Sa Pechay Bagyo na 100 pesos ang kada kilo, ngayon ay dati 160 pesos naman ang halaga. Pagdating naman sa presyo ng bigas, nananatili ang presyo ng imported na premium grade rice sa 55 pesos hanggang 70 pesos ang kada kilo. Ang well-made rice naman ay nag-range sa 50 pesos hanggang 60 pesos ang kada kilo. Sa imported na special rice, nananatili ang presyo nito sa 55 pesos hanggang 75 pesos ang kada kilo. Ang local special rice naman ay may halagang 60 pesos hanggang 65 pesos ang kada kilo. Bombo. Okay, sige. Medyo kahit papaano sa bigas medyo may pagbabago kamatis medyo may pagbabago na rin. Sa ngayon yung isda lamang yung medyo mataas-taas yung presyo Bombo diyan. Sorry, Bombo Genesis. Sa ngayon yung isda lamang yung medyo mataas ang presyohan as per update natin ngayong umaga, ngayong araw. Tama yan, Bombo Genesis. Okay. Sige. Update pa rin tayo sa mga susunod na mga diyan sa bahagi ng sa mga merkado dito sa Metro Manila. Ingat ka diyan. Live mula dito sa Pasay Public Market, ako si Bombo John Flores nag-uulat para sa number 1
and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na ito mga kabombo at mga Sir Nation, dumako na tayo sa mga pag-uulat ng ating kasamahan doon sa mga probinsya. Itong 17 barangay sa bayan ng Libmanan binaha dahil sa patuloy na nararanasang malakas na pag-ulan dulot ng shear line. Kaugnay niya, naritong ilan sa mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Naga. Binaha ang 17 barangay sa bayan ng Libmanan dahil sa nararanasang malakas na pag-ulan dulot ng shear line. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Jimuel Guerrero, LDRRMO Officer 2 ng LGU Libmanan, sinabi nito na patuloy ang kanilang pagmumonitor sa mga residente na nakatira sa mga bahaing lugar sa kanilang bayan, lalo pat nagpalabas na rin ng kautusan ang provincial government ng Camarines Sur kaugnay sa tinatawag na preparedness activities. Ayon pa sa opisyal, umabot na sa 120 na individual ang nagsilikas o katumbas ng 37 pamilya. Kaugnay nito, inuutos na rin ng provincial government ng Camarines Sur ang pagpapatupad ng preemptive evacuation sa mga lugar na binabaha at nasa landslide prone areas dahil sa patuloy pa rin na pag-ulan na nararanasan sa lalawigan ng Camarines Sur dahil sa epekto ng shear line. Batay sa forecast ng Pag-asa, moderate to heavy rains o malalakas na pag-ulan ang maaari pang asahan hanggang January 14. Maaalalang kasalukuyang nasa ilalim ng heavy rainfall warning o yellow level ang lalawigan ng Camarines Sur. Samantala, nananatiling suspendido pa rin ang pasok sa mga paaralan sa ilang lugar sa Camarines Sur at mayroon na ring mga spillways na hindi madaanan dahil sa pagtaas ng level ng tubig. Sa ngayon, patuloy na inaabisuhan ang publiko na manatiling nakamonitor sa lagay ng panahon upang maiwasan ang anuman na insidente. So meron po tayong na-monitor na 17 barangays na nag-flooded. Meron naman tayong na-monitor na nag-evacuate na 128 individuals and 37 families. So patuloy pa rin natin inihingi sa ating mga barangay officials, sa mga mamamayan na patuloy na mag-monitor, and if ever na may mga order sa kanila, may nasumunod ka agad. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Naga, Bombo Jeffany Marcelo nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa karagdagan pang mga updates mga kabombo, mga minor landslide at mga pagbaha na itala naman sa ilang bahagi po ng Albay. Sa gitna na pa rin po yan ng walang patid na mga pagulan. May update ang Bombo Radio Ligaspi. Inalerto na ng provincial government ng Albay ang Local Disaster Risk Reduction and Management Council sa buong lalawigan dahil sa banta na dala ng walang patid na mga pag-ulan. Ayon kay Albay Acting Governor Glenda Bungao sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nakapagtala na ng mga minor landslides at mga pagbaha sa ilang mga barangay sa lalawigan. Subalit sa kasalukuyan ay possible pa naman umano ang lahat ng mga kalsada dahil sa maagap na pag-aksyon ng mga local government units. Ayon pa sa gobernador na ipinagutos na rin sa mga barangay officials ang paghahanda sa posibleng paglikas ng mga residente na nasa critical areas kung magpapatuloy pa ang masamang lagay ng panahon. Samantala, ayon kay Bungao na nasa 21 households mula sa bayan ng Libo na apektado ng mga nakalipas na pagguho ng lupa, ang patuloy pa rin hinahanapan ng relocation sites dahil hindi na maaaring bumalik ang mga ito sa kanilang mga tahanan. Ang naturang mga pamilya ay patuloy na nananatili sa mga evacuation centers simula pa nung pananalasa ng Bagyong Christine. Especially dyan sa Libon, sila pa rin naman yung wala pa talagang bahay na pwedeng uwian. So, nandyan pa rin sila sa evacuation center. Evacuees tayo. Except yung dati ng mga nakaranas po ng totally damaged during the Typhoon Christine na wala pa rin pong inuuwian ngayon ng mga bahay. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Iglesia ni Cristo National Peace Rally sa Cagayan de Oro tiwasay kahit kinontra ng ilang aktivista. May update dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinatunayan ng Iglesia ni Cristo members na kapayapaan ang kanilang isinusulong at hindi kaguluhan nang isinagawa nila ang National Peace Rally sa buong Plaza Divisoria, lungsod ng Cagayan de Oro. Ito matapos mahinahon umano na pinakaiusapan ng INC members ang grupo
ng hakbang ng maisog na kilalang kontra sa liderato ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nasa lugar na hindi nagagawa ng anumang hakbang na ikagagulo sa pagtitipon. Nasaksihan kasi ni Police Regional Office 10 Director Brigadier General Jason D. Guzman ang kung paano pinakaisapan ng INC members ang grupo at maging ang kilalang local artist activist na si Nicanor Aca na hayagang kumontra sa pagtitipon. Sinabi ni D. Guzman na nananaig ang pagiging kalmado ng sitwasyon kaya kahit isang magulo na eksena ay zero record ang Cagayan de Oro City Police Office na natasan magbigay seguridad sa INC gathering. Bagamat umalma ang mga kapwa-aktivista ni Aca dahil pinilit umano itong pinapapigil ng 4 na pulis habang nag-solo performance para kontrahin ang rally ng INC. Batay sa assessment ng Pro-10 at ibang government-friendly forces ay matiwasay ang malaking pagtitipon ng INC hindi lang sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental na dinaluhan ng halos 20,000 na mga miyembro, subalit maging sa Lanao del Norte at Misamis Occidental na tumawid pa sa Zamboanga City para sa katulad na aktibidad. Narinig ko yung sa hugpong and then yun nga, sila pa rin coordinate sa atin. Makita natin, tinawag natin sila. Sila na rin mismo ang nagsabi na huwag nang tumuloy. Papasalamat tayo talaga true to their words. Gusto nila peace rally, walang halong politika. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Dago ho tayo dyan sa may bahagi ng Visayas, mga indicator na nakita bago ho ang December 9 explosive eruption ng Bulkan Kanlaon. Muli pong namonitor. May update po dyan ng Bombo Radio Bacolod. Nananawagan ng Office of Civil Defense Region 6 sa mga residente na naninirahan sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone ng Bulkan Kanlaon na iwasan ang pagpasok sa area dahil ang bulkan ay patuloy pang nagpapakita ng posibilidad ng muling pagputok. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay OCD6 Director Raul Fernandez, ang Bulkan Kanlaon ay nagpapakita ng indicators na kagaya sa kanilang na-monitor bago ang December 9 explosive eruption. Ayon pa dito, na inihayag din ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na malaki ang tsansa ng muling pagsabog ng bulkan upang masiguro ang kaligtasan ng mga evacuees. Apila nito na huwag munang pauwiin ang mga residente. Payag pa nito na pinag-aaralan din nila ang mga magiging hakbang sakaling maganap ang pinangangambahang major eruption dahil papalawakin din sa 10-kilometer radius ang evacuation. Sa kabilang banda, inaasahan naman na matatapos na sa susunod na linggo ang pagtatayo ng tent city sa bayan ng Pontevedra at Himamaylan City sa Negros Occidental na siyang magiging evacuation site ng mga ililikas na residente sa tinatayang pag-akyat ng status ng bulkan sa Alert Level 4. Na tuloy pa rin yung mag-alboroto. In fact, nagkaroon nga ng inflation. Lalong na yung sa middle part ng bulkan on the eastern portion. Ang pinapakita niya kasi noong nakaraang araw yung state indicators prior to December 9 eruption. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito naman Cebu Provincial Government nagsampa ng kasong kriminal laban sa pamunuan ng National Museum of the Philippines matapos mabigo itong maibalik ang Belgian pulpit panels. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Cebu. Inihanda na ng pamahalang panlalawigan ng Cebu ang pagsasampa ng kasong kriminal laban sa pamunuan ng National Museum of the Philippines o NMP dahil sa patuloy na kabiguan na ibalik ang bulhuon pulpit panels. Ang impormasyong ito ay inihayag ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia sa tulong ng mga dignitaryo mula sa Archdiocese of Cebu kahapon araw ng Lunes, Enero 13, 2025. Ayon pa sa umano'y 4 na kaso na isasampa laban kay Jeremy Barnes, ang Director General ng National Museum of the Philippines, kaugnay ng hindi pagpapabalik ng mga pulpit panels ng Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima o mas kilala bilang Bulhuon Church. Ang nabanggit na 4 na relihiyosong artifacts ay naiulat na nanakaw mula sa simbahan ng Bulhuon noong 1980s na kamakailan lamang ay lumabas sa National Museum of the Philippines, Cebu. Bukod kay Barnes, sinasampahan din ng kaso ng Kapitolyo ang
kaukulan na silang Edwin at Eileen Bautista na ang dating may-ari ng mga pulpit panels na nag-donate ng mga religious artifacts sa NMP noong Pebrero sa nakaraang taon. Kasama sa mga kaso sa paglabag ng Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, Anti-Fencing Law, Anti-Graft and Corrupt Practices Act at karagdagang mga paglabag sa National Cultural Heritage Act of 2009. Of the National Museum is concerned, limited to him, I find his obstinate refusal to immediately return quite interesting. Maybe I was thinking he holds an ace over his shoulder because he really thought maybe that we're so dumb here in the province of Cebu that we will be filing a case of theft against him for a crime that I just know of happened in 1988. Unfortunately for us, that crime was reported in 1988 and the public authorities have done nothing. That crime had prescribed. So maybe he said, there's no theft because it is prescribed. But Mr. Barnes, the problem is Section 3E and 3F of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ating napakinggan si Attorney Rory John Sepulveda, ang Cebu Provincial Legal Consultant. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo Caster Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts, mga pages katulad po ng Facebook, YouTube at maging sa TikTok. Pwede rin po ninyong i-download itong Bombo mobile app sa pamagitan po ng Google App Store at Apple App Store kung saan pwede po ninyo kaming ma-monitor. After po ng Bombo Network News, mga kabombo, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM station at yan po sa pamagitan ng kanilang mga social media pages. May sarili-sarili po silang mga Facebook page, YouTube, TikTok at Bombo mobile app. Sa Luzon area, sa mga kababayan po natin mga Ilocano, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan sa Northern Luzon, sa may Cagayan Valley, sa Dagupan para ho sa mga Ilocano dyan sa may Ilocos at sa mga Ilocano at mga Igorot dyan sa may Cordillera, nariyan po ang Bombo Radio Baguio. Para ho sa mga Bicolano, nariyan din ang Bombo Radio Legazpi. Para sa ating mga listeners and viewers dito pa rin sa bahagi ng Luzon, maaari nitong matunghayan sa Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawaga, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at Bombo Radio Naga. At sa ating pagtatapos, narito ang ating Orasio Eperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us.
Saint Joseph. Pray for us. Saint Francis of Assisi. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Central Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Puntulaw na sa hapon, balik na dire sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Si Mayor Jerry Treñas ginkonfirmar nga ginimbitar niya si Lone District Congresswoman Jam Baronda sa pagtambong sa dinagyang Festival 2025. Kagang pasalig sang alkalde diri wa isang sinuman sining politiko nga mapadugay sa paghahambal sa entablado para nga hindi na iya maghatag or magtuga pa sang pagka-delay sa pag-witness man karon sang aton sining mga bisita kag mga pumuluy man diri sa syudad sa Iloilo sa performance sang mga tribo sa palabuton sining dinagyang Festival 2025. Bombo Angel Tan sa report, please go ahead. Gin pa siguro dire Bombo Cham ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga hindi magpakambalon kada isa sa mga kandidato kon mga VIPs gin pang imbitar diri sa may Iloilo Freedom Grandstand sa patigayunon nga abi opening program. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, gin kahayag diri nga isa-isa ho lang sila recognize Bombo Cham pero hindi sila nga mambal mas speech gid sila kada isa kay ti basi maglawig kuno ang programa. Sunod diri sa alkalde, tuod gin-imbitar diri ang presidente, ang first lady, pati si House Speaker Martin Romualdez kung tuod yun man abi nga makakonfirm sila labang botsyam sa ilang presensya kang presidente given na makahambal kuno pati ang first lady kag kung pati si House Speaker ti siya man ang do next maabi in line nga may pinakataas nga posisyon makahambal ini sila pero hindi tuman kalawig iti mismo ganit kuno speech ni Mayor Treñas suno botsyam hindi man amo sina kalawig kagati with this one digin confirm niya tuod yung mga politiko from the national level nga magakadto diri especially ang mga nakabisita na kadaan diri sa bayan sa Iloilo City, Bombo Cham. Aside man ina siya sa mga heads ng local government units nga ginpang imbita diri sa bahin sang Panay. Sunod diri sa alkalde iya diri nga plano man abi nga mapatapos gilayon or maplastar bala gilayon agud kiti maka-perform kuno ang mga tribo bala Bombo Cham kaga ginpamangkot naman diri ang alkalde kaga tigin pa siguro niya nga tagan niya sa invitation kag imbitado gid mismo si Congresswoman Jam Baronda sa sining selebrasyon pero wala pa man diri nakahambal ang alkalde kung pila sini ka ticket ang hatag niya bilang complementary man abi sa kay Congresswoman Jam Baronda bangod according diri sa iya hindi niya gusto nga matabo sa iya ang natabo sadto sa alkalde nga ti sadto Iloilo nagyang festival palang Balabong Botsyam nga ti siya kuno ang nagbulig man nga ma-create ini siya pero at the end of the day wala ni siya kuno gin na invite bala Botsyam ti ambal niya hindi niya gusto nga ti mabatyagan man ina ni Congresswoman Jam Baronda Botsyam. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang nangin pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa aton interview. Sa Israel, ang Taipei, ang may mga mayors malabot, may ara kita sa Guam, maabot, ay ko kabalo kung madayon man ang governor, si Mayor Abby nag-confirm, si Senator Dillon, si Senator Frank, kag si Mrs. Mila Dillon, si Deputy Speaker Camille Villar, si Senator Mark Villar, si Senator Tolentino, si Honorable Bam Aquino, kag may sige-sige pag-aalabot ng mga ngalan nila. But mostly kadamo sa mga LGU sa lain-lain nga lugar kapangayo sa kadto man diri kag makatan-aw sa aton. Of course, ang aton upod sa Metro Iloilo Guimaras Development Council. Nakamuno ko sir nga basi makaabot si House Speaker sa dinagyang highlights sir. And paano ta ma-regulate kay damo politiko sir basi kuno madugayan kay may isa sa speaker? We will limit
kung pambalon ta sila, ang pambalang da bala sa dinagya, halin pa sa una, mayor lang na welcome. Anyway, kung ara ang speaker, ti mahuya man tanga hindi pong pambalon. Ang Malacanang has been coordinating with us, asking what time, how many will attend. I do not know up to now whether the president or the first lady will be coming. Kay TY man confirmation, but they've been asking our people here questions. Ano oras, pila katawo, diin ang celebration. So I do not know, really. But if the president is there or the first lady is there, we'll give them a chance to also speak. No? Basta lipot lang. Iti, bisan akon ganun speech, lipot. Kaya iti, para sa akon niya, importante da ang celebrations ang dinagya. Pero i-recognize lang sa isa-isa. We will recognize whoever is there. You know, balaan mo man, Filipino tradition, kung sino ara na, mayor of Guam, mayor of whatever, Makati, mayor of sino pa da, no? Mayor of sino gani aton upod sa Metro Iloilo, mayor of Pabia, mayor of Legades, mayor of Batuan, provincial governor of Guimaras, you know. Dibla. Invited si Kong Jam, Mayor. Invited si Kong Jam. Yes. She will be invited. I had a bad experience before. I do not want her to suffer the bad experience I suffered before. Ang ako ng pangayo, of course, ever since. Pagsugod ko gid sa partner sa Unas na Dinagyang Foundation, wala politika. Ang parehas ako si Kong Jam, matagan ko man ticket, tiyag imbitaron. You know, ano lang, let's make it apolitical. Mugin na naglain matiyag ko sa Unas Dinagyang Foundation, kaya ako pa nag-preparar kag nag-partner sa foundation. Why ko yan nilang imbitar, no? Although out of delicadeza, hindi magkutani makadto, pero bisan gin-imbitar lang ko tani. I deem it necessary nga diri anay sa Grand Slant sa city government lang. Mga regional directors ta, mga judges ta, sa una wa chance makakadto. Aton nga mga school principals, no? Kadugay-dugay wa kakadto. Aton diri mga department heads kay tigin pamaligya ang tickets. So para sa akon, last term ko naman lang ni sila ko sa ila, hatagan ko man ni sila chance makakadto nga last din nagyag ko na ni. Di ko na baligya pa sa ifi ang tickets nila. Ang mga tao ni gaway ko ginatagan tickets so wala kayo ginabaligya ang ticket kakantuman. At least may madumduman ka pa sa akon nga ginpapungko takato sa Freedom Grandstand nga ginapungkuan sang una sang iban nga makabayad sang mahal, no? Kaya nga sa sunod niya, hindi ko kabalo, natagan ko sa bata ko ticket. Subok niya, ako anay panghatag ticket para man niya may dumdumon man kamo sa ako. Hindi bala? I told Ify, kung pwede. Last term ko naman lang. Oo. Momot siya nabatian sang makabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Alright, but sa lingon nga ang Freedom Grandstand, why gid sa may gibaligya nga ticket Bombo Angel kung tingin panghatag sa mga bisita? Oo, kan gid bombo siya reserve gid ang whole Iloilo Freedom Grandstand for Iloilo City Government, same as ang Iloilo Provincial Capital, reserve man ina siya para sa mga bisita sang Iloilo Provincial Capital man bombo siya. Even ang extension both sides sa Freedom, panghatag na complementary. Both ni siya mamutsam whole gid yung Freedom Grandstand kag ang whole Capitol para gina siya sa mga complementary guests gid nila mga sample sa city department heads, mga school heads kuno, mga ining mga bisita nga VIP sa provincial capital mga department heads man, mga mayors ang tagsa Cabanwa. So tagsa sa ila dun may mga ginpaabot nga daan nga bisita bala bomotsam. Isa man sa mga ginadayaw naton sa alkalde kay
ang bad experience siya, hindi iya gusto nga ma-experiensyahan sa iban sini nga tao, particularmente abi sa bahin karon ni Congresswoman na Jambaronda kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo nato kuno na tabo sang was that 2022 Bumbo Angel o 2021 hindi ko lang gin ma-recall gid but amo tong chimpo lang why gid ginimbitar si Mayor Jerry Triñas. Balikan ni Bong Motsyam nga tuod gid man kuno that time nga do hindi gid man siya kuno magkadto gid man personally pero lain gid ako tani kung may invitation siya nga nabaton ido kumbaga delikadesa na lang kun tani sa part man abi nga makabaton ini siya nga nadumduman bala kumbaga Bong Motsyam pero ti balniya do kalaway gid nga wala gid ni siya kuno sang minabaton ti malniyan do in kalaway man na nga ipaagi pagid kay Congresswoman Jambaronda ang same experience kan agyan abi niya Bong Motsyam. Kag kung may mahambal gid man, hindi na pagpadugayon just like kumandumduman ko pa do last year to, why man sa may nagpadugay gid yan isang ila sining speech even si Governor Toto nagamba nga hindi ko na ni pagpadugayon, mula ni Mambal ko, mula ni Moto. Tapos rin balikin na dyan sa kay Mayor Jerry Triñas, nagruambal makadali ang alkalde. Pagkatapos deklarar niya nga Dinagyang Festival 2025 open, moto kang naghirinugyaw doon ng tao, tapos direkta na kita dayon sa presentation sang tagsa sini ka mga tribo, kundi madasig lang kag sus Maria kagusip daw dito pa lang pila pa lang ka mga tribo to naka-perform kung sa mga pagkaon pang mga bisita to nagtirig-ab na Bumbo Angel kay ang performance sa why nila gin-expectar nga mo to katahom? Pero tidumduwa mo to Bong Motsyam, last year man to nakakisinger Triñas, kaya ang ginkaakig to ya niya, nakasabad kuno sang mga nagasagad, tindog, samtang nagka-perform ang mga tribo. Amo to yung dumedyo naglalaing singer Triñas, pero with this one, kag sang nagahambal to siya, may nagsagad ka tindog. Oo, sabat kuno, tiyan mo nang hindi gusto sa alkalde, balang akong tani kung may naghahambal sa tunga, kumbaga do pay mo yung anay. Samtang nagakuan kag i-settle na nga daan before mag-start ang etiquette nga ginatawag ba lang basta gani may nagahambal, dapat magpamatigid. Kung hindi ka man mamati, hindi ka lanay maghulag. Standby lang sa kilid anay. Good manners and right conduct na. Ang ginatudlo halin pa sa una sa gagmay humalin pa iya nga gagmay estudyante kinatudloan na sa kamos na. Tiraw-araw pa nga nakigan to yan ni Mayor bisan sa ginatudlo gron GMRC to basi ko nagahuragok to sa naglalaway sa tulog. Ginakuha niya gid bagit sa pamati yung Motsyam that time guro. Pero hopefully man abi this year nga ka-learn na sa ila lessons kag ang mga bisita ma-manage sang maayo bala kag madumduman nila nati hindi mo sagad yung tindog, samtang may naghahambal, abis to nga, Mayor Jerry Triñas, malabi Bong Motsyam, kung sino man nga bisita sang Iloilo City sa mga kabombo naton. Alright, and by the way, Jel, may road closure gali sa Sabado, January 18, sa may distrito sang Haro, kay may fiesta parade sila? Amo na Bong Motsyam, ginapasar naman rin sa bayan sang Iloilo City Council, ining closure sang dalan sa may bahin sang Haro bangod man abi sa patigayunon nga fiesta kaga parade man abi bala Bong Motsyam tiyan mo sa mga kabombo naton religious event man ina siya so expectar naman kita sang moderate to heavy abing dalagat sang trapiko pero with this one kwan man early pa man ni siya nga patigayunon or like mas early na siya compare sa Dinagyang so it means do hindi siya bala Bong Motsyam ambal nga magapugok ang dalan sa city proper o kung sa Haro area man bala kag ti mayo man kiti tunga ang event Bong Motsyam kundi ini pwede lagawan sa mga kabombo naton pero ti mostly abi sang Dinagyang man abi kag ining sa Haro mo duha gid sila religious events bala kaya mo gining isa man sa mga nakamarka na sa mga kalendaryo sa mga kabombo naton especially abi sa mga may tuyo magpamista sa may Haro Bong Motsyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniiyang report. Di sa aton sini nga mga kabombo
sa liwat sa mga nagapamangkot kung may mga tickets mga ginabaligya sa bahin sang Iloilo Freedom Grandstand ti ang hambal sang alkalde umomel no hambal sang alkalde sinya ginhimo na naton nga ipanghatag sa aton sini iya nga mga bisita no parang sadto kung ang Freedom Grandstand kuno ti para lamang iya sa mga makasarang sini magbayad sang mahal nga balor sa ticket inya ti this time ang mahatagan naton sang complimentary ticket mga bisita naton no makakita man kung ano ang sitwasyon kung ara ikaw sa Freedom Grandstand or sa judging area number 1 nga nagalantaw live sang performance sang mga tribo nga nagapa-indis-indis ang judging area number 2 ang dira sa may tubang sang kasarial amo man ina banwa complementary man ina tiyang ginabaligya lamang muning sa Quezon no kag sa Ledesma nga judging area sa aton sini karon iya nga mga kabumbo kay naga-inabot pa kuno mga pangalan nga naga-confirm nga ini sila magatambong no sa makabig naton most prestigious nga festival sa bilog sini iyang kalibutan. As a matter of fact, kilala na ni ang mother of all festival mo ang Dinagyang Festival 2020 Dinagyang Festival sa aton sini nga mga kabumbo kag samtang nagaligad ang simpo madamo na sang gina-incorporate sila dire ang kasadyahan na mga biyan. No? Magluwasin na may illumination pagid kita. Ang illumination naton kung madumduman ko pa do sang San-O lang ni Ordo pila lang ni nakaligad sa nga tuig nga gin introduce di subong nationwide naman ninyo kay nagkalain-lain man sini iya nga mga local government unit ang nagpabutsyag nga ini sila ang magapakigbahin man sa Illumination 2025. Di kadamo sa mga palagwaon sina Dri Banwao sa aton sini nga mga kabumbo pero ang mambal ko lang dabis-dabis pagid kag balantayan man bumbumel wala mo kung ano ang pasigabong ang pasigabong 2025 Plazuela Bombo Plazuela in Star FM Showdown of the Bands sa may Plaza Mayor 12 ka mga banda nga maid-id sini nga pili nagagi sa audition hamakon mo tuman kadamo sang nag-audition diri 12 lang gid ang napiliano sa aton sini nga mga kabumbo di kun gusto mo yang matawhay makaplastar ka sang maayo safe ikaw lapad ang parking space no sa aton sini nga mga kabumbo ay ka way ka bla paminsar way nagalutaw paminsar mo nga ding kutugin tawag si kani ding kutugin butang ang anuman ang or ding kutuging park ang akon sini nga slakyan basi kun may kuret na tukron basi kun may gupi na tukron sa aton sini nga mga kabumbo kag ekspektaron subong iyang showdown of the band sa Pasigabong no ang balantayan pagid si Nadri magluwas siya sa 50,000 pesos nga first prize mayara pagid sang magabaton sang sang ginatawag nga P-Factor prize untiang iba nila ginapangita nila X-Factor sa Pasigabong niya P-Factor sa aton sini nga mga kabumbo Pasigabong Factor sa aton sini nga mga kauturan kay ang banda nga may pinakanami sini nga stage performance may bonus pagid nga napulo sini kalibo sa ila sini nga mangin premyo so markahin nyo ng kalendaryo sini ninyo dito tayo sa may Plazuela de Iloilo sa Plaza Mayor sa Sabado January 25 tulo temprano pa kamo no mga alas 3 lang ara na kamo to para nga makaplastar kamo sa nga Mayo sa Pasigabong Bombo Plazuela Star FM Showdown of the Bands 2025 19 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa palatuntunan na Bombo Anay sa udto
Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa mga balita naman with the Bombo Hana Andasa. Ang basura sa may hibawan kag Santa Barbara area gin pabumbo sa mga pumuluyo. Lakip na sinadiri karon latest update sa sining negosyante nga nag-arado to sa mga stall sa nga bibingka dra sa may Plaza Sangharo, nakuhaan sang mga nagkalilain sining kalibre sang pusel, no? Ti pasakaan isang kaso kay siya ni ang buinamano gini nga nag-violate sang election gun ban sang tinalikdan sini nga alas 12 or sang tinalikdan sini nga Enero 12 sang kagahon. Magluwasin natin may mga previous records galini ining nadakpan sa aton sini mga kabumbo. Balikan tang mga mainit karon nga mga balita kaupod naman with a Bombo Hana Andasa sa paray nga pagpalayag sang bombo haray sa udto diri sa Bombo Radyo Iloilo matapos ginamang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 12 to 18, 2025. Si Totong Villaruz kagang iya nga banda ang saliwat maghatag sa inyo sang one great musical weekend sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ng gabi sa Enero 18, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud atubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Viva Señor Santo Niño! On January 25, Saturday, Bombo Radyo, Plazuela de Iloilo, and Star FM will give you the best and the most extravagant band competition for Dinagyang 2025. Pasigabong! A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Don't miss a chance to witness this one great musical competition and showdown. Participated by 12 carefully selected bands from Visayas. The first prize, 50,000 pesos. The second prize is 30,000 pesos. And the third prize, 20,000 pesos. An additional amount of 10,000 pesos will be given to the band with the best on-stage performance. All non-winning participants will be receiving 5,000 pesos each. So remember the date, January 25, Saturday. The time, 6 p.m. The place, Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo. The event, Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Viva Señor Santo Niño! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Kay Bombo Hana Andasa sa iya sining follow-up report. Unahon taning ipabumbo ang basura dira sa may Hibawan, Santa Barbara. Ginpabumbo sa mga pumuluyo dira. Lakip na karon anong latest update sa sining nakuhaan sang armas. Ay kasuhan sa paggalapas karon iya sang election gun ban sang damlag lang. Natukiban sa pagpangusisa sa Bombo News team. May mga previous case pa ni siya sa iban sining lugar. May kangtanan man sa pagupot sa mga high-powered firearms nga waay sa may mapakita sining lisensya. Check ta si Bombo Hana Andasa sa iya sining report. Bombo Hana, please go ahead.
Bombo Chamgin na pabombo sang mga pumuluyo sang Hibaw-an Santa Barbara ang ining mga nagalinapta nga basura dira sa may bakante nga lote dira sa may area man sang Hibaw-an Santa Barbara nga kung diin may nagakalain-lain diri nga mga basura nga nagalinapta dira kaangay lamang sang mga kinarton nga mga basura nga nagalimpas sa mga panimalay sang isa ka subdivision dira sa may area sang Balabag Pavia nga kung diin man ang may mga ara sang mga kinanaan sang mga fast food chain, may mga iya sang mga soft drinks, butila sang soft drinks, kag iban pa nga sa isang basura nga kung sabihin man nga ginakahangawa gid sang mga pumuluyo sa Hibaw-an Santa Barbara matapos nga naganaptay sa kilid sang karsada nga atisar nga may nakapaskil na dira nga hindi maghaboy sang basura o kung bawal maghaboy sang basura sa amo ina nga lugar. Sa apon mga pagpadulong dito kay nabomot siya, makita naton nga daw na sunog na ini sang mga pumuluyo man, titamaan ini kadamo. Kag rakitaan na mismo sa ibang pumuluyo nga may nag-drop dira sa mga basura kung diin man ini naghalin. Apang sa nagligad sa pahayag ni Kevin Soria, ang barangay kagawad sa Hibaw-an Santa Barbara, iya din pahayag na may ara sang ang karton nga nakitaan nga nagaunod sa mga basura kag may nakapangalan kag iya sang naka-address man niya sa isa ka subdivision malapit sa ila kag gin pakipag-angutan man sa punong barangay sa barangay Kagawad sa barangay Hibaw-an Santa Barbara ang ining punong barangay sa barangay Balabag Pavia dito na naibaluan din trace up nila kung sino ang ining nagapanagbiya sa ining karton at ining basura nga alira lang din haboy sa among na nga area nga hindi dapat pwede mamutsama. Dito man katong ibaluan nga ang ining taga isa ka subdivision kag dito nagin patawag mismo sa ining punong barangay man sa barangay Hibaw-an Santa Barbara ang ining nasambit nga persona kag din istorya nga hindi na pag sige-sige ang ilang paghaboy ng itong basura but to be confirmed mismo sa mismo nga persona nga ini nagsiling nga hindi ini iya basura. It's just nakapangalan ang ining karton nga nagaunod ng basura sa iya pangalan kay bangod ang iya kuno nga mga karton nga nagaunod dito isa sa mga gamit nila kaniya mga padala-abi, ginahaboy lang niya dira sa may sagwa sa ilabalay kag siguro may nagkuha pag nagamit ini kag yung sudlan sang basura kag nakalabot dira sa area sang Hibaw-an Santa Barbara. Yari ba na kayo ba nato na ang ining pahayag ni Barangay Kagawad Kevin Soria. December 24 naman to sa nakita nga may karton dito nga may address nga iyasang sa isa ka subdivision dira nga malapit sa amon nga sa Dika, Santa Barbara. Bali may address dito, tayo mo ito gin trace up namon. Kag na-istorya naman itong ang sangalan sa karton. Tapos, palimpyo namon sa ila, kay tungod kay gindinay man niya nga hindi kuno iya to basura, pero may ebidensya kami sa karton, sa karton nga may ngalan nga iya. Ginpa tipo na muntanan sa iya ambot kundi niya to ginhaboy kay wala kami kabalo. Pero ang kabilugan nga ikaw ng mga homeowner sir daw nakapalagot ka mo dito. Wala, bali nagdiretso lang kami sa kapitan sang Balabag Santa Barbara. Bali nag-communicate si Kap namon dire kag sa kapitan mo dito sa Balabag. Kag siya nangita sang babae nga to. Bali gindala dire kag dire sila nagatubangay ni Kap. Ano ang mga sulod sa kining karton Kap? Kagawad. Mga basura ano to bali sir? Mga lain-lain yung sulod yan. Pero wala man sa infection something ng mga basura. Wala. Pero sa subong daw kita sa picture sa ipadalaman sa daw sige dapat paghaboy sa basura dira. Sa una dira gyud maginahaboy na basura masin taga Balabag lang at taga Hibaw-an na. Hindi wala na dai sa boy bali sa ibang barangay nila bali ginapit nila tungod kay wala dila sa mga pamalay do bakante dira nila ginaboy. Something nga ginabilin lang nila may mga salakyan sila guro ginakargahan tapos bilin lang nila Sino nang tagiyasan sa mga pito? Wala ko balong sinunod na tagiya. Kaya ginbakal na mo. Pero sakop pa na sa Hibaw-an? Oo, sakop pa na sa Hibaw-an. Okay.
Dugay na da nga problema, permi lang na ginahabuyan, iskan sino lang na guro maghapit, kaya wala sing pamuluyo, wala sing pamalay dira, bakantigit. Di paano, kagawan, paano nyo siya gina-address? Like, ginatipon nyo na lang man ka mismo nga barangay officials? Oo, kami na lang gatipon. Tapos kwan katuan kami di sang kwan, sang ano na gani? Road clearing kami every month, tapos may kagay mo itong ginatagan kita sa ano, sang DNR province. Kaya mo ito, nag-action kami, minkuha na mo tanan. Ano, may mga kagamitan man daw mo, sir, nga daw pang limpyo and kargahan sa inang mga basura if ever? Oo, may multicab kami dira nga ginapatan. Oo, damo gid daw. Like daw damo gid ang basura. Hindi magidamo garing kay kung magdugay sige haboy nila dira galapta tapos gadamo. Pero wala man kami nagadabok dira mayon lang. Oo, wala. Ginatipon ginaman. Dari Bombacham ang ininga pahayag ni Kevin Soria ang barangay kagawad sa Hibaw-an Santa Barbara na tuhoy sa ila mandiri nga ginpabombos ang iba nila nga mga pumuluyo ngati ang ining nga nagalapta nga basura kay kung isikyaron naton dira i-visualize naton ang ining area ang sa kilid sa Karsada Highway ini nga may lapos dito sa area sa Santa Barbara if you're facing right kadang sa kung magpawala naman ikaw dito naman inya padulong sa Banwa iya sang San Miguel di makita naton nga matawhay katama ang dalan highway kag malapad kag mga tanom nga mga palay dira but magita naton nga sa kilid kini nga may inagyan sang gindabukan inagyan nga ginsunog lang siguro ang mga basura kay hindi na bala matatapan kag may ara nga mga bag-o man nga haboy nga iban diri kinarton iban diri mga diapers ang mga kabataan man dira sa may amo sina nga area Bombacham kung sabihin man gid pa bombo sa aton mga kumuluyo sang Hibaw-an Santa Barbara. Timayo-mayo na lang tong isa ka karton to kay may pangalan, hindi gito ya kadinay ang kung sino man tong tag-iya. But ang iban sini nga ginawaslik lang dira nila, hindi naman mayo kay kumo wayang ang lugar, way isang tawo, way kamuya sang proper nga habuyan sa inyo sini nga basura, pilion nyo yang lugar dira nga kung sa diin, may mga pamalay kag sakop ina sa isa ka barangay, nga kung maghigko na dira ang mga opisyal man sa barangay ang mabalikan sini. Sa pagkabalo ko may mga ordinansa kita regarding sini mo mas maayo kon na ipatuman bala kay sa pagpati ko may mga nagakaigo sini nga mga penalidad na bombohana. Tama din na Bombacham nga kung sa diin man kanina mention diri ni Barangay Kadawat Kaina Chairman for Environment and Health nga ang mismo ang DNR nga nagpadulong man sa ila agud man nga anuhon inihulagan ina solusyonan nila sa mismo mga officials ang nagalapta dira nga basura sa amo na nga area kung makita-an mga palayan ina kag malapad katama nga lugar but ang nga lote ginagamit lamang nga himo sang basurahan tigna kita na punto kaina daw bag-o pa tumatakod ang ining bawal magtapon ng basura nga karatulaman dito but may mga bag-o gid nga haboy sa gihapon nga Bombacham. Tiining mga sahi isang tawo mga damhak, taramhak kag irresponsable. Dapat siniya kabalo ka magtipig kag maghaboy magdispose sang imo sini nga basura sa insakto sini nga pamagi. No? Kay do buluhaton iniya sang saprat nga sahi isang tawo imo basura iaboy mo sa iban sini nga lugar. Yes, tama. Bumbuana? Yes, tama. Gid Bombacham nga ti daw ka disturbing na sa kadina sa ginhambal ni Kadawad nga may iban nga mga salakyan bala nga nagadrop lamang dira sa mga basura nga wala mahibaluan kung diin di man naghalin kung mayo lang kung may mga nakakarton di man just like sa gin na labot gid nila nga sa may area sa isa ka subdivision nga may nakapangalan pero ang iban kini ti laban-laban ng mga kusino lang dira ga panghaboy man ti nakabakanti nga lote. Alright. Dapat anong ginahimo karon sang barangay official dira para nga ma-monitor kay kung ako yung maglantaw duway epekto ining karatula dira nga nagabuta nga bawal maghaboy isang basura. May other pagid sila iyang lihok dira para nga mapasigurado nga hindi na dapat
paghimuon nga alternate dam site Bombo Hana? Amo gani ang nasambit kagi na road clearing operation, pero sa pagtanaw naton Bobocham daw hindi man ini enough kung road clearing operation, tapos knowing nga monthly lang ini ginaubra man sa mga barangay officials nga kung tani may nagamonitor gyud dira everyday nga maskin everyday o kung ano man dira mga once a week nga may makamonitor kung sino gyud man nagahaboy sang basura kag masaway ini kag mahatagan man sang penalidad under man sa ini nga mga lahi nga hindi pwede maghaboy sang basura sa amo silang mga lote kay kung makabayan bala bang borsama di sa support daw damo-damo na gid kung sige-sige ang panghaboy dira man nga sang basura. All right. Sige man na Bombacham sa dugang man iyang balita at natipon diri mo ang update man sa ining pinakauna nga gun ban violator sa Western Visayas nga napasakaan na sa kaso subong adlaw sa Iloilo City Police Station 9. Ang mga kaso amo ang pagbaylar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kag Republic Act 7166 Commission on Elections Comelec Gun Ban. Ang mga tumudman nga persona diri amo ang tumud nga persona diri amo si Ryan Anthony Hugaw Soliva, 41 anyos, negosyante kag residente sang Barangay Tabuk Suba, Haro, Iloilo City. Kung madumduman sa Enero 12, 2025, first day sang ining election period, alauna di sa aga nga may ginarespondihan ang ining Haro Police Station nga traffic accident sa Barangay Seminario, Haro, Iloilo City sa atubang lamang sang Haro Metropolitan Cathedral. Kag nakitaan nga ang involved sining ang puti nga Toyota Hilux pick-up nga nakabunggo sa ining mga nagabaligya sa bibingka. Kung sa diin man, naduha diri ang mga manog bantay sa isa ka preso sa bibingka nga napilasan, kadugang man nga isa ka customer nga nadalaman sa mga nahalitan sang ining pagkabunggo sang ining pick-up dira sa may area sa Haro Metropolitan Cathedral. Kag as of now, atong pagkumangkot man sa ining mismo nga tendera sang ining bibingka nga daw mayad-mayad naman ang pamatsyag sang ining duha nga katimbang matapos na nabungguan sa sining pick-up Bombachama. Kag diri man sa aton man diri nga pamangkot subong adlaw lamang kay Police Captain Jimmer Acuesta ang hepe sa Iloilo City Police Station 9 nga ato na ang nasaka na sa may prosecutor's office man mismo kaupod ang investigador sini natapos nga nakitaan sa pila ka mga armas ang ining salakyan mismo ni Sodiva, 9mm pistol with serial number, isa ka magazine, 8 rounds of ammunition, 1 Smith Wesson Halton 9mm pistol, kagaw isa ka Armalite naman, M1582 rifle, kagwalo ka magazine, kag 261 rounds of ammunition naman iyabang Botsama. Nagdiri man, gin pa confirm na ito diri kay Police Captain Acuesta nga yung ining si Soliva gali ang anay bata ni former Remedios C. Romualdez Mayor Nilo Soliva sa Agusan del Sur. Kag diri man din kumpirmaman nga ang ining parents gali ni Soliva mga politician sa area sa Agusan del Sur ng Botsama. Kag diri man nga ti ang pahayag niya Acuesta nga wala makasbalo ang ilo ni Soliva kun nga ang mga armas ang tahang ining salakyan bangod sa pagkabalo niya wala sang armas nga nauyatan o kung panag-iya ang iya nga bata but diri man sa nakitaan nga ti ang ining si Soliva gali may anay man nga kaso sa may barangay Baan, Butuan City sang tuig 2018 kung sa diin nakuhaan man sang duha ka armas mga bala kag duha ka granada nga na-dismiss naman iya Bombachama. Kag dito man nga ti ang sige-sige man ang backtracking sa ining Iloilo City Police Station 9 sa ining inantang ang tanan ni Soliva pang to be confirmed nga 2018 ang last niya kaso sa RA 10591. Kaya dito man gipangkot naton si Acuesta kung business partner din nandala ang ining kami ni Soliva kag ni Vice Mayor sa Barotac Nuevo nga si Junjun Biron kada iya din na pahayag diri nga ti ang close family friends lamang ang duha diri Bombachama. But sa aton nang nakuha nga impormasyon nga ang ining duha ka armas nga 9mm kay isa ka rifle nakarehistro iya sa pangalan sa FB member
J.K. Robin Diriquito sang Dumanga sa Iloilo. Yari bala kay kabati nato na ang ining pahayag ni Police Captain Jimel Aquesta. Ang update tulad, ato patulad ang aton nga investigador, kaupod siyang nagstado kag pasa na dito para mag-file ang kaso sa City of Prosecutor's Office. So ang mga kaso nga ginpasaka naton ang Republic Act 7166 ang Cumulus Gun Ban, kag Republic Act 10591 ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Okay, as for the background sir, ano ini ang mga background ni Soliva matapos nga nahibaluan nga daw may mga anay na ini nga kaso in siya sir? May mga previous cases siya. Accordingly sa mother niya, na-dismiss naman na to kay the Republic Act 10591 man to. Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act man. Kay do search warrant. Gina-apply sa iya. And diin ato niya sa nga lugar sir, and ano ini nga armas ang nakuha sa iya? Dito yan to sa Butuan City to yan natabo. Ang incident sa Region 13 to yan. Based on the background sir, amo lang giini sir ang iya nga mga nga kaso nga naangot din. So para amo lang namon nga nabalaan regarding sa background sa iya nga kaso. Wala na sang iban pa or ini mga diri nga mga existing mga warrant wala man. And also si Soliva daw sir is to confirm sir, bata ni former Remedios Romualdez ang mayor sa Agosto del Sur sir. Actually hindi lang man ang father niya, pati mother niya, yung mga both politician nga dito sila. Okay, but how come nga dili na sila sa may tabok ba sir? I don't know kung ari na sila, wala tayo kabalo kay ila naman na yung right siguro ay dubati ko talaga diri niya si ma'am. Okay, but for the update sir sa atong mga armas na nakuha sa iya, is it licensed ba sir and owned by yung Soliva sir? According sa aton nga pag-verify kay araman nga result, wala sa mga proper documented to unlicensed ang mga firearms. Kag wala siya, hindi siya nakapusit sa mga ini-records na may harap sa armas nga lisensyado. But gina-trace up sir kung sino gid man ang tag-iya sa tong mga high-powered firearms? Tanawon naton kung ma-trace up na may ngalan kay wala man kang nagagawa nga may ngalan ng mga armas kay unregistered nga siya. Okay. Sige, with this sir, ang pa-confirm ko naman sir nga ang is it ang Iloy bala mismo ni Soliva Senator is business partner gid man ni Barotac Nuevo Vice Mayor Beron? Ang Iloy? Oo, is it business partner niya gid man? Ang pagkabalo ko kay accordingly sa mother, hindi close friends na sila sang bata ya. I don't know personally kung magkakilala gid ang Iloy kay Barotac kay so tulad hindi na naamon niya mga concern, naamon lang nga concern niya tulad kung paano namon ini ma-file ang kaso anay. Okay, sige. Pero pag sa mga connection nila kung ano nila mga related siguro ano na kami anay dira, out na anay siguro kami dira. Sige. Nabatian diri Bombocham ang pahayag naman sing hepe sang Iloilo City Police Station 9 Police Captain Jimel Aquesta sa ining update nga napasaka ng kaso sa kaya Ryan Soliva sa ining harapan man nga nagbayular sa ining Comelec gun ban. All right, so ano na tong kaso? Violations ang 10591 kag violations ang election na gun ban available bala ini Bombo Hana? Sa ato madiri nga pagkamangkot diri Bombocham ati ang sige-sige man sa gihakon ang pag-imbestiga pagid kung ano man diri ang naangtan sang ining iyaman nga kay pangalan ni Soliva bangod sa pag-backtracking daw amo pa lang ini ang nakit-an nga mga kaso nga connected sa iya but related naman iya sa Comelec gun ban nga naapon man ang baluan nga ang ining Comelec gun ban ang kaya hindi man ini depende pa kung available or not ang ining duha sini kakaso kapinta ang ining
kumalagyan ba niya na kaso sa iya. But diri man ang Iloilo City Police Office man nga nagpasalig nga wala sang exemptions man na even though kung ano man dira ang mga connection mismo sa mga persona nga madakpan man diri Bombocham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Ana Andasa sa imo siniiyang balita. No, sa aton sini karon iyang mga kabombote ara karon ang custody sang nasambit sining negosyante sa police station number 9 ang napasaka na ining kaso karon. Kag sa pagpangusisa naton ti ining si Ryan Anthony Soliva ihugaw ang may previous case man dito iya sa may Agusan. Nga paghupot man sang armas luthang nga hindi sinilisensyado. Sa aton sini nga pagkabalo iya ti ang mga Soliva, ang former mayor sa una sa Agusan del Sur, kung sa butuan kung magsala amo si former mayor Nilo Soliva ti anak niya ini sa aton sining mga kabumbo kag may balay na diri sila sa may distrito sang Haro amo man naguroy that is why nga ti nakakanto diri sila sa syudad pero may ara man sila sang balay dito sa ila sining lugar sa may butuan nga kung sa diin ti nagpangalagad man to bilang mayor kagang iya sining Iloy do nag-mayor manibla dito sila sining lugar tiambalian sa isang chief sa police station 9 ang ila sining pagatutukan ang kaso lang iya kag kun ano pagid ang iban sining mga sabit di abi sa nasabitan sining isyu ti why na sila kuno iya sang concern pa dira ang ila lamang siniya nga sang ila natukiban or pagbukas sang salakyan nakitaan to sang mga armas ginpangitaan sang lisensya bisan may lisensya pa or permit to carry firearm outside residence pa hindi ina pwede kay nagumpisa na ang election gun ban sadtong Enero 12 tuig 2025 ni ano gini siya buwina mano kumbaga ining si Ryan Anthony Soliva kay natabo to mga launa jesmo sang Enero 12 labing unang gunman election gunman violator adri man niya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Pagbalik naton panwa dugang pagin nga mga balita kag impormasyon diri sa palatuntunan na bumuanay sa udto balikan tay ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 52 minutos nakaligad sa tak ng alauna. Sa luwasang Manila, ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio!
Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tanan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka DeWitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Di saton sinikino niya nga mga kabumbo nagasampaw-sampaw nga kasog liniyang pagatubango ni Ryan Anthony Solivao. Magluwas sa pagbayular sang 10591 Republic Act 10591 ang election gun ban, isa pag na another isang reckless imprudence resulting to damage of property plus may slight physical injuries pa sa mga nagkalapilasan. Sa iya siningagin arado ang mga barigyaan dira sa may area sang Haro Plaza. Launa sang kagahon sang Enero 12. Kag naplastar man diri kagina sa aton man sining pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo nga may kaso man ini siya, no? Nga kung saan nadakpan siya nga nagahupot man sang mga high-powered firearms. Kag subong man nalakip pala tong granada mo. Tigin na tingwaan man aton sining sister station ng Bombo Radio Butuan sa pag-checkyar sang background sining previous case ni Mr. Soliva. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Magluwasin na mga mainit man nga balita dire kay grabe man ikaron ang pagtumod diri sa mga kabahin sang grand conspiracy sa drug operation sang Philippine National Police. Amo ni ang ginbuyagyag, ginplastar ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Tigin mando ina sila diri ang investigasyon kag pagdakop sa mga nag-conspire, may sabwatan, no? Nag-ugat kuno ini sang tsimpo nga may ginpagwa ang reward system.
sa mando ni Rimulya, kasunod ini isang desisyon sa Department of Justice na pag-file sang kaso kriminal batok sa 30 ka mga pulis kag duwa ka mga general nga imbolbado sa 900 kilos ang shabu nga nagvalor sang 6.7 billion sadtong 2022. No? Tibalikan ko nung 2016 tubtob 2022 sa aton sining mga kabombo bangod sa sining reward system daw kasubong nga mayara na sang konspirasi ang tagsa sining ka mga operasyon sa aton sining kapulisan. Hambal pa ni Rimulya ining drug haul nga ginhimo sa mga drug bust operation sa mga pulis, gina-report ang mga accomplishments sa paghatag sang reward kag promotion no sa tagsa sini ka pagpatigayon sa operation, pero ginapresentar kuno sini nila ang mga magagmay lang nga porsyento sang kumpiskado nga droga no apisar nga tuman kadalagko sini ang ila sini nga na-recover, ila kuno ini nga ginatago tinangin normal kag ordinaryo na sa sistema sa pag-angkon sang budiga, pagkuha, pag-aristo, reward kag subong man promotion. Oh. Tisuno pa kay Rimulya dre base sa inisyal nga investigasyon sa Napolcom, may ara kuno sang cover up sa mga sala nga pag-aristo sa mga suspect o kon subject sa drug operation. Dugang pa ni Rimulya nga way kuno ginpalusot ining anay PNP chief si Rodolfo Azurin sa tanim ebidensya may kantanan sa 6.7 billion pesos nga shabu. Oh. Apisar nga way nalakip si Azurin sa ginkasuhan bangod nga retirado na ini sang tsimpo nga nagahiring. Pero nakita dire sang Tiglikom ang conspiracy pag-conceal, pag-cover up. Oh, kag ti halin kuno iya sa sergeant hasta sa PNP chief. Lakip kuno dira sa sige nagyatawag sini nga drugs or grand conspiracy. Aba, isa man ini sa balantayan kay ti nangin mainit ang drug war sa itong previous administration. Although subong ti sako man ang baybasanay, pero sang nakaligad sini nga administrasyon niya, billions of worth sang siyabotong nagkaladula, nagkalaalimunaw, kag hindi na iya ma-account. Diba siko na muning natubod ni Rimulya? Anyway, lapaw na kita sa tsimpo sa aton sining pagpangalagan standby na kamo sa kapo lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard activities for January 12 to 18, 2025. Si Totong Villaruz, kagang iya nga banda, ang saliwat maghatag sa inyo sang one great musical weekend sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ng gabi sa Enero 18, Sabado.
Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plaswala de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang plaswala de Iloilo. Sa Enero 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud atubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa genes o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo manini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill,
registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ni nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Mayong hapon din sa inyo mga kabombo. Happy Tuesday. This is Tita Regine again para sa kahapon lamang program. So I welcome tanan-tanan gid nga nag-join sa aton, nag-upod, nagalagaw-lagaw, but yet nag-connect diri sa aton nga program, nagapamati through sa ilang mga cellphones, sa ilang mga gadgets. And of course, ara sa mga panimalay nila, mayong hapon man sa inyo. And mga friends nato abroad, mga OFWs, ay Bluetooth earbuds do mo na no ang ilang ginagamit. But anyway, thank you gid and thank you also sa mga letters nga inyo nga gina-share diri sa aton ang inyong mga unforgettable nga mga experiences nga inyo gid nga ginapadala ka share diri sa kahapon lamang program. Salamat. And ang iban dira sa inyo pwede man nga mangin KLP letter sender. Pinaagi lang sa pag-take a little time, magpungko, and then i-recall kung ano ang mga inagihan ninyo. Yung feeling nyo the worth is sharing it diri sa KLP. And then you email that story sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Or sa gihapon, kung mas naanad ka mo nga sulaton lang ang inyong mga istorya, pwede gid sa gihapon nina. Tapuson lang and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Pwede man kung may tiyempo ka mo, lagaw kami diri sa city and then kanto ka mo diri sa may mapa sa estasyon sa Bombo, kag i-hand in personally ang inyong mga istorya para sa kahapon lamang program. And so today is January 14, 2025, ika-third week na, no? Lapit na lang ang kafiestahan na Senyor Santo Niño sa 19 na, this Sunday na. So, sige, enjoy kita mga kabombo. Salamat gid for being there and thank you sa mga stories. Again, this is Tita Regine welcoming you sa Tuesday edition sa kahapon lamang program and we have this song para sa inyo sa siningang hapon from Jerry May Orgason, MU. Good afternoon. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain,
Madalas hinahatid mo pa ko sa amin. Ang sabi mo, mahal mo na. Pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na. Pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan. Wala akong karapatan. Umuuwi ng luhaan at sugatan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang na bang umiibig? Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. Uy, anong nangyari? MU, Jerry May Orgasan, may malaking utang. Kung si Champa. Anyway, good afternoon sa liwat. And this is KLP, mga kabombo. It is now 16 minutes after 2 o'clock. Si Tita Regine, ang inyong kaupod. Hello, gidira sa inyo tanan. Sige, mamati na kita kag mag-enjoy sa mga istorya. We have this story coming from Rica, Sang La Paz. Dear Tita Regine. Ako si Rica sa La Paz. Suki gid ako sa imo programa, gani nga nagpadala man ako sa akong istorya sa kabuhi. Sa edad ko nga 29, Tita Regine, madamo naman ako sa inagyan sa kabuhi. Bata pa lang ako, ginbayaan na kami sa among nga iloy, kay kuno malakat siya sa Manila para nga magtrabaho. Ano abi, kay hindi man halos makabuling si Papa sa iya, kay masakiton ang amon nga amay. Maayo lang kay ara pa si Lola Mila nga nanay ni Papa nga amo ang nagsapupo sa amon. Balo naman ining si Lola kag hanas man sa mga trabaho sa uma. Isa lang ni nga iya bata si Papa gani palangga niya gid ini katama. Nagdako nga asthmatic ining si Papa gani wala siya makaeskwela sa college kay permi lang siya nga ginahapo. Bisan ang pag-eskwela niya sa elementary kag high school,
Daw hawot-hawot man gani, kay permi siya absent, bangod permi siya ginaatake sang iya hapo. Halos wala gid siya nag-enjoy sang iya nga pagkabata, kay amula na permi ang nagakatabo sa iya. Bisan sa mga school activities, limitado man ang iya nga naentrahan. Pero ang hambal ni Papa kung wala kay Lola, siguro nangin makaluluoy gid siya. Si Lolo, bali ang iya nga father, 10 years old pa lang si Papa, napatay na. Gani, duha na lang sila ni Lola ang nagpangabuhi. Si Mama, nakita ay ini sila bangod, nagatrabaho si Mama sa isa ka pamilya nga malapit sa among nga balay. So amo to nga nagkilalahay sila nga duha, kay permi sila nagakita ay sa Tiangge kung may balaklon sila. 20 anyos lang si Papa, kag 18 naman si Mama, sang nag-asawahay sila. Bangod wala naman sang pamilya si Mama, sa nag-upod sila, didto na sila nag-estar sa balay ng day Papa, hasta nga ginbata kami sang akon manghod nga si Polpol. Sa amon nga pagpangabuhi, si Mama kag si Lola, amo ang nagabuligay kay hindi man masyado kapamulug-aton si Papa. May talent si Papa sa pag-drawing kag pag-lettering, pero laka man lang ang nagpaobra sa iya. Kalabanan pa mga estudyante para sa ilang project sa school. Pero bisan paano, kung may kita si Papa, ginahatag niya man tanan kay Mama. Si Lola, tama kapisan, sagad mananom kag magsagod sapat. Damo siya mga manok kag pato, may baboy man siya. Ang tanan nga kita niya, nagakadtuman sa amon nga pagkaon tanan kag kinahanglanon. Si Mama, sige ang obra sa pamilya nga iya ginaobrahan, pero sang naman na siya, naglisensya siya nga ma-stay out na lang siya. So amo na nga kada alas 6 sa hapon, nagapuli si Mama sa balay. Makakaon man kami Tita Regine 3 ka beses sa isa ka adlaw, pero sang ulihi, permi na ginaatake si Papa sang iya nga hapo, kag nagdako ang iya nga maintenance sa bulong. May mga beses nga ginadala pa siya sa hospital kay daw mahunos ang iya nga pagginhawa. Kung mag-amo na gani sinibala Tita Regine, do ginanerbiyos na kami sang manghod ko. Gahibi kami, kinakulbaan kami, basi hindi na makapauli sa amon si Papa nga buhi. Amo to nga nagdesisyon si Mama nga magpaligate, kay para hindi na kuno kami madugangan pa, kay sa pag-atipan pa lang kay Papa, mabudlay na. Amo na, duha lang kami, sang utod ko tita. Dako gid nga bulig sa amon si Lola, kay wala gid siya nagakataka sa pagbulig sa amon, ilibinagid sa pag-atipan kay Papa. Kung kaisa, makita ko, si Mama nagakatakan pa, kay nagakadulaan pasensya sa pag-attender kay Papa. Pero si Lola, wala. Nakita ko kung paano niya atipanon si Papa, kag ginapulawan bugtawan niya pa ini, kung grabe gid ang hapo sini. Siguro, naanad na si Lola, nga amo ina ang iya ginahimo permi kay Papa, halin sang gamay pa siya. Hasta nga wala nakaagwanta si Mama. Ambot, kung sa kapigadohon, o kung sa pag-atipan kay Papa, kag sang mga kinahanglanon sini. Naglisensya siya nga magtrabaho sa Manila. Kung si Papa lang, hindi siya magpasugot. Apang naghambal si Lola, nga pasugtan na lang si Mama, para bisan sa amo na lang ang mga bata nila. Si Lola na lang kuno ang bahala sa amon tanan. Nagpromesa si Mama nga mapadala gid siya sa amon para sa amon mga kinahanglanon. So mo ato nga nakalakat si Mama kag maayo kay nakakita siya dayon obra sa isa ka karinderya nga ang tag-iya paryente niya man tita. Kada bulan, santo sa iya promesa, nagapadalagid man siya sa amon. Dako ini nga bulig para sa amon pag-eskwela, kag bulig man bakal sang amon pagkaon kag bulong ni Papa. Sang wala na sa amon luyo si Mama, gintrain kami ni Lola sa mga trabaho sa sulod sang balay. Ilabi na gid ako, kay babae kuno ako, so kinahanglan ko nga makabalo magluto, manglimpyo, kag manglaba, mamalansya, kag mag-atipan sa mga kinahanglanon ni Papa. Si Polpol naman, nagapanag-ob ka nagabisak sang kahoy, pero hindi siya mapunggan sa paghikot sa kusina. Yes, tita. Siguro, may abilidad gid man siya sa kusina.
manamit ang iya timpla. So nagpangabuhi siya abi mo, tita ng puslan gid niya ini, kay ginakuha siya nga magluto sa mga fiesta, tapos kung may mga okasyon, ang mga kilala namon. Balik kita sa kay mama. Nakabakasyon pa siya sa amon after 2 years. Pero sa pagbalik na niya liwat sa Manila, Tita Regine, hanggang text kag call na lang siya sa amon. Sang una, nagapatang lang siya sa iya padala kay kuno damo man siya utang didto, apang nagabawi siya sa dason niya nga pagpadala. Tubtub sa ulihi, tag-apat sa isa ka tuig na lang siya kung magpadala, hasta nga, nangin twice a year na lang. Once a year, hasta nga wala na gid. Ang malain, kay wala naman siya ng puli-puli diri sa amon. Nagalalain si Papa sa iya nga ginhimo, kag posible, amo man nato ang ginhalinan sang pag-give up ni Papa sa pagpakigbato sa iya nga masakit. Sang hindi na magkaon, kag wala na nagabangon si Papa, tanan nga numero ni Mama nga iya nga ginagamit kung mag-text kag tawag siya diri sa amon, gintextan kag gintawagan ko tita para pahibaloon lang siya sa sitwasyon ni Papa. Balan mo, dain-lain nga number iya ginapanggamit Tita Regine sa pag-communicate sa amon. Ang iban, iya sa mga friends niya. May ara patugani nga iya gali sang customer lang nila. So bisan sa FB, nag-post kay nagpanawagan man kami sa iya tita, pero wala gid. Hasta nga wala na siya mahulat ni Papa, kag nabugtuan ini sang kinhawa nga ginapangita siya. Daw maano kami tita, nga ginhaya, kag nalubong lang si Papa, wala gid nakapabatsyag sa amon si Mama. Sa wala na si Papa, daw gulpi lang nga nang luya si Lola. Siguro, gindakop siya sa depression, sa natabo sa iya pinalangga nga bata. Daw hindi niya mabaton Tita Regine, nga wala na si Papa. Gani, nga siya naman ang naghigda. Wala na siya gana magkaon, kag daw wala naman siya gana nga mabuhi. Sa sining nga tinion, graduate na ako sa high school, tita. Gani nangita lang ako sang obra, kag ako na ang nagabuhi sa amon nga tatlo. Tanan nga mga racket, ginasudlan ko Tita Regine. Pati pag-upod sa perya, kag baligya tinapay, ginhimo ko. Sa ulihi, nakabulig sa akon si Polpol, so nagluto siya, kag nagbulubaligya sa gwa sang amon balay. Madamo sa nagbakal sang iya luto, kay nanamitan sang iya nga timpla. Gani nga ginbululigan namon ini nga duha, kag sa kaluoy sang Dios, nag-ayo, kag nagpanumbalik sa dati, ang lawas kag ang health ni Lola. Pero si Mama, tita, wala nagid kapakita sa amon, hasta subong. Sa ulihi, minakasugid sa amon, nga paryente man namon, nga nagpamana gali ito siya, bag-o pa man napatay si Papa. Kag gindala siya kuno sang iyabana sa Zamboanga, kag may duha man to sila kabata. Daw maano kami, Tita Regine, do hindi ko lubos maisip kung nga nahimo ato sa amo ni Mama. Hasta nga nakapamana ako, kag nakapangasawa man si Polpol. Si Lola, few years ago, napatay sa akon nga poder. Maayo man kay mabuot ang akon bana, kag palangga niya ako, kagin palangga, kagin buligan niya man si Lola. Si Polpol, nagapangabuhi upod sa iya pamilya, sa pihak nga barangay, kag permi man kami nga nagakitaay. Sa bahay ni Mama, kung saan unya kami balikan, o kung bala, may plano pa siya nga magpakita sa amon, ara na ina sa iya. Hasta na lang diri, Tita Regine, ang akon pasaysay, take good care, and God bless sa aton tanan, ang matinahuron, Rica, sang La Paz. Well, Rica, ang imong story, no, reminded me of one story nga aton man nga ginbasa here before. It's all about waiting and entrusting everything to the hands of God. Atong after 40 years, after nga ginbiyaan sila sa iya nga husband, nga nagpabatsyag, kag ginpulian sila, no, sa duso man sang mga kabataan sang iya to nga nanging partner dito sa Manila.
Tapos ang wife, at first, pang hindi gid, no? Kaya naanad na siya, nga nabuhi sila, nga wala man ang iya nga husband. And syempre siguro, no, sakit gid siya, sang buot, ang gindulot sini sa iya. But, because, no, ang mga bata, amo ang nag-aalungay sa iya, nga sige na batuna na si Papa. And so, after 40 years, may second chance, kag may second nga gloria para sa ilang duha. No matter how difficult it was, gin-forgive niya ang iyang husband, gin-patawad, gin-baton, kag subong, they are again together. We do not know, in your case, who knows, if ayoon ninyo, if pangayoon ninyo sa aton nga Ginoo, basiman nga ihatag niya, no matter ano kalawig sa mga tinion. I'm sure sa balatsagon sang isa ka Iloy, sa tagipusoon sang isa ka Iloy, hindi gina madula ang longing sa iya nga mga kabataan, considering at isa iya na iya nagwa from her own womb nga naguluwa ang ina nga mga kabataan. Maybe may mga ara lang nga mga factors nga nagahawid sa iya, but deep in her heart, I am very sure she also longs to see you again. So, if you pray for it, nothing is impossible. Hindi bala? And who knows, ang balatsagon nyo, mabatsagan man dito sa inyong mother. May mga cases nga amo sina, no? Nga as in do ang wavelength is ara, ang connection is still there. Kag kung ano ang ginabatsyag nyo, ginabatsyag man to, kag mabatsagan nyo gid, no? And so, well, we simply entrust everything sa kamot sang aton nga Ginoo. And who knows, one day, manuktok lang dira sa inyo pertahan, ang inyo nagali nga Iloy, and kabay, no? When that happens, ang inyo nga tagipusoon is bukas sa pagbaton sa iya, kag sa pagpamati. Ang ano man niya nga explanations. And maybe if mangayo forgiveness, kabay, no? Nga mahatag nyo ang ina nga forgiveness. And once again, you can be a family. Whether may mga ara naman kamo iban nga mga utod, may bago na siya nga family, but then again, no? Kung gusto ko niya gid, kag himuon niya ang ina nga butang, pwede gid nga matabo that you can be a complete family again. Thank you so much, gid sa imo, Rica Sang La Paz, for sharing with us this story of your life and your family. 2:31 ato nga oras, magapanubalik ang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos sa pinaka mga importante ng mga pahibalo. Daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon kung magtuon ikaw siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time bangod basi mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon.
Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balak loan. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Sa kahapon lamang program, alas 2:26 ang aton nga oras, and we have another story nagikan kay Inbi. Si Inbi is like kaangay sang bubon nga very abundant ang supply of water. Waay nagakahubsan. Waay nagakahubsan sa mga istorya nga gina-share diri sa aton. So we have this episode nga i-share sa inyo, When You're Hurt. Mahal ko, Tita Regine. Mayagid nga hapon sa tanan nga mga KLP lovers and listeners, especially sa imo kita, kasi sa tanan nga katapo sa Bombo Radio Philippines. Tita Regine, mabatyagan tagid ang tuman nga kalipay in the blessing of sharing, loving, giving, receiving, forgiving, helping, kindness, and understanding in every family bonding. Apang, if a certain circumstance beyond our control may happen, makibot ka lang, matingala, kag mamangkot sa imo kaugalingon. Insa nga ginhimo na dia. Something which may hurt through action, paghambal, facial expression, kag sa pananaw. Siyempre, masakitan ikaw, mahiubos, matyabaw, mahibi, o kun maakig. Gusto mo lang iginhawa it malawig, maghuna-huna it mataas sa pag-analisar sang nahitabo. Agod malikawan ang gamo.
Ang kinaugali bala, maskin tigulang na, hindi mo paghihapon masweto ang kaugalingon mo? Kag nagagwa gid bisan sa kadakan, not considering kung ta naman ang sa lugar, pakitaan kag habyan sang hindi mayad nga tinaga. Ano ay hanang iya batyagon? Iba-iba ang reaksyon. Mayad lang kung maghipos ka lang sa paglikaw sa iskandalo sa nagatiriripon nga mga tao. Pero, kung ikaw nga natundan, kag hindi ikaw makapasensya, ay ti, mahuyan gid lang kamo. Ang akon bala, Tita Regine, we have to act in accordance with our age as an educated individual. We have to behave properly. Senior ka na, amo pa di ang behavior mo, hindi gid manami. Nagakinalipay kita, nagasinadya, kag hinali lang, mag-insulto ka, ay, diin na ang mayad ta nga relasyon sa aton kapareho. Swerte lang kay si Aling Sepa, mapainubuson, naghipos lang nga nagtalikod, kag waay magsapak. Nasanto sa ginhambal sang isa ka mangin alamon, sa oras ng ipamangkutan na kung ano ang anger, his answer, anger is a punishment you give to yourself for somebody else's mistake. Correct gid. If you tolerate yourself to be angry, pabay, hindi pagsapak ka, kay ma-stress ka, madisturbo ka, maglingin imo ulo, kag magproblema. So, the best way is to take it for granted and forget about it. Hindi pag-idibdib, hindi gid magpa-apekto. Learn to control yourself. Don't worry about the things you cannot control. You pray and pray, then entrust it to God. Itugyan sa aton mahal nga Diyos. Siya nang bahala. Yes, super agree ako. To keep silent is a very good refuge on that certain act which doesn't need attention. Mayad gid para ma-feel niya nga hindi sarapakon ang batasan na. Para iya ulo ang maglingin pag huna-huna sang ginhimo na nga hindi amo. Well, dugay ko na di a sense, but I refrain in order to avoid trouble and argumentation. Do hindi ka appreciate, kag malipay, mangguba, basi gusto magpa-importansya, though you do well and good, tama pa ka-arugante. Pasayluhon lang ako ni Lord sang akong pag-size up sa iya. Ay ilam, tana ka na. Ay takon labot sa amuran nga kinaiya, kay kontra ko di Sometimes, do ka nami man patulan para makilala na kung sino siya. Masumpo bala ang ana pagkamaldita, snabera. Pero si Lord nang bahala sa iya. I like Aling Sepa. Taas iya pasensya. Ay ang iya rason, tanawon ta kung sino ang mahuyian ka namon. Insamon, ano man lang ang ginhalinan. Naglisensya ang grandchildren-in-law na nga mapauli na kay hapon na. Samtang siya nagatanaw sa kabataan nga nagahinampang. Pagkakita na nga nagahulat ang kabataan, nagpudag-pudag, kag magbalik sa purungkuan. Habal ko sa iya anak, nakig man to si mama mo nga gintawag. Husto do lang ako magtalikod, kag maglingaw-lingaw sang akon buot. Ang punto, ginakilala siya nga host sang family bonding. Kung bala may mapabitbitan na sobra nga pagkaon for bring home, ang iya na anak ang nagkuhit ka na kay naghambal nga mapauli na ang kabataan kung may mapadara ka. Nagtindog kag maghambal nga daan mamudyot lang sa pagkaon nga anda na gustuhan. Tiya mga bata nagaalintagon kay basi buyagon niya kag mahuyian sila. Isa patita natabo dya sa barangay fiesta nga binayle. Ang isa ka batanon nga pangayaw, manami magsayaw sa mga modern dance. Ang atensyon sa taga-baryo, na sentro ka na, kag duro permi ang nagapinalakpak, tapos ang sunata. Ay abaw, ang isa ka hubog ng sarawayon, insultador kag mahisaon, nagmaoy kag ginpareglahan na. Sige pang insulto kag manghangkat inaway, ay makairinit ang mga ginapanghambal na. Pero, gin-ignore lang siya sang batanon, kag waay sa paka.
Gigaduan sang barangay captain kagin padakop sa mga tanod, kagin paturog sa barangay hall. Tuya nagahiwasa nga magwa, hasta nga nagtakra sa dingding kag nakagwa. Gindakop dulang ka pulis, gindara sa banwa kag prisohon. Kundi malinong ang binayle nga naga-enjoy ang mga tao. Pero wisyo, klase ka tao. Way pagid madudla kag maleksyon nga nakaagi tultog ang anaulo ka botelya. Nagdungka tana kato sa ospital. Mayadang way mahubsi ka dugo. Kay kun na atraso maskin 30 minutos lang na dead ball ron tana. Ginswerte pa nga natughungan dayon sang dugo. Duro ka di nga nagadumot ka na. Pero hasta karon way gihapon nagareforma. Way itpatihan kung sawayon ka ana mga ginikanan. Ritubado. Way na siya amigo. Kay kung makainom, nagapangwaras, kay nagapangharas. Ano pa, ginalikawan ron tana sa mga tao. Isa ka bes, nag-inom tana, imaw sa iban maniya nga kilala. Way mamani kung sinong nagsasko ka na, natapos na inom sa 2 ka botelya, nagsururo ka. Puwerte, hasta tinai na, daw iya pa isuka. Paigapang insulto pa. Anyway, way kasalir ang halit sang pang-insulto na. To kanami, bala pabayaan nga mapatay do lang. Pero ginkaluyan siya, gindara sa hospital, agud matambalan. Nga mabuhi pa. That was the time nga nagsumpa siya nga hindi rugid magliwat pa kainom. Kay nabatyagan na nga daw mahunos ron ang iya ginhawa. Nagpromesa siya kay Lord nga kung hatagan pa extension ang kinabuhi na, magserbisyo tana sa simbahan para sa Ginoo. Agud mabayaran na ang tanan niya nga kasalanan. Mayadgid nga nagreforma tana kayang iya pangabay natuman. Nag-ayos siya, nagbutanan, kag iya gid gintuman ang promesa niya sa Ginoo. Tita Regine, maskin gali do ano ka maldito ang tawo kung iya gustuhon nga magbag-o kay kadako gid sang chance ginhatag sang Ginoo mahimo na gid. Ano? The Lord is not selfish to give him the chances for reformation. Till here, Tita Regine, long live KLP. I wish you the best of everything. Tita and your loved ones, always take care and God bless. With love and prayers, Inbi, sang Iloilo Province. Well, sometimes we have to understand where these people are coming from, no? Ano ang mga pinagdadaanan nila, ano ang mga gina-go through nila, nga mga pains sa kabuhi. Kaya sometimes, ang ini nga maginapanghimo nila, mga manifestations lang. Kung ano ka-hurt sila as people. Because ang mga tao nga nag-hurt sa ibang nga mga tao are simply hurt people. Manang ginahambal, no? In English, hurt people. Mga tao nga may mga nasakitan nga inagyan sa kabuhi. And so, ang tendency, manakit man sa balatyagon sa ibang nga tao. And so, that's why, no, nga it is best that we try to understand ang ini nga mga tao. Kaya kung isipon naton, actually, mga makaluluoy sila, no? Because, nakulapan sang anger, nakulapan sang pain, nakulapan sang hurt, ang ilang mga tagipusoon. But if we give them the understanding that they need, the compassion that they need, basi, no? Nga mangin kabahin pa kita sang pagbago sa sina nga tao. Well, I would often say nga ang pagbago wala sa aton nga mga kamot, no? We can only help a person. But ang pag-decide kung saan o magbago ang ina nga tao, depende sa sina nga tao nga concern. So, it's not us, it's not what we do for them, but it's what, no? And what they see and when they realize nga ay nagaka-hurt na ang mga tao sa palibot ko, ang mga tao nga nagapalangga sa akon. So, I guess it's high time that I should change for the better or
nakita nila no nga no matter ano ka mga tuntos ang ginahimo nila, still people are trying to understand them, and people are still trying to love them. Muna bala no ginatudlo sa aton nga love, especially those who are so difficult to love unconditionally. Very difficult indeed, but we need to try, hindi bala? And so the best thing is to pray for these persons nga i-let go nila no ang ilang nga mga hurt, i-let go nila ang anger inside their heart. Sabahin sa siningang kilala mo nga nagamaoy before, that bad experience amo gid ang nag-pave some way no para nga siya na mismo ang mangindi sa iyang ginahimo. Ginapatayan nato yung kauglingon niya sa amo to nga sahi nga pag inom nga do wala na niya sa lugar, tapos after that kung mabalong singgit inaway kag ma-create trouble sa inyo nga barangay. So sometimes no ginapaagi kita sa sina nga mga butang for us to realize nga ay tama na, stop na, hindi na gid manami ang ato nga ginahimo. And so ang mga tao nga nagahimo sa amo sini nga mga butang, by the grace of God, sila man na mismo no ang maka-realize nga it's really time for them to change for the better. Kag na-realize nila no nga they could be a better person gali, they could be a better husband, they could be a better friend, they could be a better citizen of this country kung gustuhon nila. And so we're very happy sa sininga tawo nga in the long run, may realization and nagbago siya. And so that's why, we should not condemn and hindi natin pagpakalainon. Instead, we pray for that person nga who are acting weird in our eyes, who are acting not good sa aton nga paglantaw, sa aton nga standard, because we know, nga these people are simply going through something nga sila man hindi gani man makaintindi kag hindi man makahandle sang maayo of what they're going through. Thank you so much gid sa imo in B sang Iloilo province. Another story halin sa imo nga nagaalalawas nga bubon nga so full of water, so full of mga beautiful nga mga istorya nga imo gina-share diri. We really appreciate them, your story. Salamat gid sa pagamapisan mo, giving us stories week after week. Kaya hindi lang isa, kundi matag-apat pa ang ginasend niya every week. So thank you so much gid. 2:51 ang aton nga oras, magapanumbalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lang mapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamong 53 minutes after 2 o'clock and we have another story from Lola Amparing. Dearest Tita Regine. Mayong hapon sa tanan, may natumtuman ako, maluyag ko i-share sa imo. Sa una tita, sa nag-schooling ako sa CPU, madamo lang ang mga huring-huring, ang mga chismis, ang mabatian ko sa amon nga mga neighbors. Permi sila nagalibak o nagahambal, and I quote, "Deen, man makatapos si ang pareng pagtuon niya, kay pigado, kag isa lang kasako nga asin, maubos niya, mayad kong makamaestra." Wow. Underestimate. Dita mo na gani, nagaantos ako sa pagtuon. Bisan kinky lang ang suga. Pero, tugtog ang gabi pa ya. Kag makatulog ako sa pagtuon. Abi mo tita, hindi kita ko magtulog kung hindi ko matunan ang akon nga leksyon. Amo na gani tita Regine, nga permi ako exempted sa iba nga mga subjects, kaangay sa social studies, educational o general psychology nga mga subjects. Silinggan isa doon sa magulang ko, and I quote, "Ay bisan mangutang ako sa pag-eskwela ni Amparing, may pulos man." Mga neighbors namon, ginasugira niya kay happy na siya. Tita, nagatulo man ang akon mga luha. Kung madumduman ko, isa lang nakaparis ang sapatos ko. Lubot pa sa tunga. Ang bayo kag underwear ko, 4 lang kapanid. There are times na ginabulad-bulad ko, ginapainitan sa dapog kung magdigamo ako, hasta nga magmara. Sobra gid ang pag-antos ko, hasta makatapos sa pag-eskwela. Thanks to the good Lord Jesus, pag may hirap, may ginhawa. So good luck, good health, and God bless us all. Love and kisses, Lola Amparing. May poem ako nga gusto i-share sa inyo tanan. Ang title, Ang Maayong Pamatasan. Ang maayong pamatasan, sobra pa sa kaalam kag manggad. Hindi naton mahulang o di man matakaw, gani aton tipigan, kagamiton nga may kaayuhan, kaluuyan ka, sang aton nga mahal nga Ginoong Dios. Una sa tanan, tahaon, palanggaon ang ginikanan. Hindi pagkabigon nga aton sulugoon, sila nagpadako kag nagtatap sa aton. Balik doon ang pag-antos ang aton ginikanan. Kung luyag mo nga maayo ang buwas damlag, unahon ang sugo sang ginikanan, hindi pagkulukutihon ang gamit sang cellphone. So dira makita ang kayuhan sang kabataan, ang mahal nga Dios kaluy-an ka man. Halin sa balay, pakadto sa eskwelahan, hindi pagkalipatan ang maayong pamatasan. Bisan anong kapigado, grasya maabot lang, kung permi, may maayong pamatasan. So karon nga panahon, tungod sa cellphone, ang mga kabataan nagabutigon. Wala na sang pagtaha sa mga ginikanan. Ano ang dali matabo sa pagkabutigon? Igo mahibaluan sang ginikanan, ang anak nagabusong na. Gani ang laygay ko, sa mga ulihing tubo, magbati sa maayong laygay sang ginikanan para sa inyong abos damlag o kaayuhan. Maayo gid ang inyong maabutan. Sang una nga panahon, ang mga kabataan nagasunod o nagapati sa mga ginikanan. Pero karon nga tiyempo, hindi man tanan, wala sang kaluoy sa mga ginikanan. Tani, may leksyon man kamo nga nakuha, salamat gid. Sa liwat, Lola Amparing, and may God bless us all. Lola Amparing, thank you so much, gid. I'm sure kadamo sa mga nagaka-inspire, no? Especially
ang gina-share mo ang imong mga inagyan bilang isa ka estudyante before. Ba, tanan nga mga pagsakripisyo, imong gid nga ginhimo, and look at you now. Diba? Isa ka retired teacher and very happy, very rich sa mga experiences sa sulod sa classroom. Thank you so much gid sa imo, Lola Amparing. Mga kabombo kamuman, parigid nga makashare gid sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. Please email ang inyong experiences sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat ninyo and then ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na inyong paborito ng mga dramas every afternoon after sa KLP, si Toyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, and after sa Provincial Jail, ang Dear Diary. So thank you so much. Enjoy the programs diri sa Bombo Radio Iloilo. Madaming salamat sa inyo. I'll be back again with you tomorrow with more beautiful stories to share with you. Sige hapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.